sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Paano mo nakilala si Teresa? Ginkadtuan ka bala niya? Hindi ako, kundi ang akon anak. Oh, Naglungo siya. Nga naglungo ka, Chay? buhi pa bala ang anak mo? Aba, oo. Kon amo, lubos-lubosan na lang ang adlaw nga kaupod mo siya. Ano? Diyos ko, matuod ba lang ginsiling sang tigulang nga to? Kamatayon na nagahulat kay Net-Net. Tungod din kadtuan siya ni Teresa. Babalik ako sa salakyan. Kagtawagan si Peter. Kamustahon kong kaimtangan ni Net-Net. Kamusta si Net-Net? Nagyapon sa pagbaguga. Sa din ka pala subong, ha? Abay ko anay kung mahapit ka lang sa makadali kay Teresa. Dito na ako naghalin. Apang may kinahanglan pa akong asikasuhon eh. Peter, bantaygin sa maayong aton anak, ha? Hindi mo siya pagpabayaan. Bisan makadali lang. Ba? Ka? Nga nag-iipig ka. Wala. Basta, sunda lang ginhambal ko. Bantay gid sa maayo si Net-Net, ha? Kag kung may matabo, tawgi ako dayon. Ate, ho. Buhaton ko ina. Sige. Bye. Hindi anay ako magpauli, Kulaton kong pag-abot ni Choy Kanor. Kaina pa ako nagahulat kay Choy Kanor. Apang nga ba nang wala pag siya nagkaabot? Aning ka, ang notebook kali. Kuhaon ko sa akon bag. Pilakadlaw naman ang plano ko nga bukaron iniliwat eh. Ari, bukaron ko iniliwat. Nalainan ako sa nabasahan ko diri Isa ka kriminal, ngunong patay sang tao. Ang isa nga nagsulat diri. Kagusto ko kung tani nga ipahibalo ni sa ginikanan sang biktima niya. Ibalik ko na lang ang notebook ngayon sa bag ko Agay. Hinali lang ang nagsakit ang ulo ko. Ang maay pa. Masandig ako sa salandigan sang pulungkuan Hiluton kong magtimbang kung adungan-dungan. Padayunon kong paghilot hasta sa liog ko. May salakyan nga nagapundo sa atubang sang balay. Kilala ko ina. Iya ina ni Ma'am Hilda. Ari siya. Mapalapit ako sa salakyan niya. Basi kung kaina pa niya ako nga ginahulat sa salakyan. Mansiradong pertahan mo. Si Ma'am Hilda. Nagasandig ang iya ulo sa salandigan sang pulungkuan. Apang ang iya duha ka kamot. Nagauyat sa iya liog.
kag ang iya dila. Amat-amat nga nagagwa. Ginakuga niya ang iya kaugalingon. Tuktukon kong kristal sang iya bintana. Ma'am, anong ginabuhat mo? Ma'am! Nakita niya ako. Ay, Diyos ko. Salamat, Gid. Choy Kanor, Day, anong ginabuhat mo sa kaugalingon mo, man? Ginagkulbaan ako sa makita ko nga ginakuga mong imo nga kaugalingon. hindi. Nagdamgo naman ako. Kari ka, ma'am. Masulod kita sa balay para nga makapahuway ka sang makadali. Ari, ma'am, mag-inom ka na isang tubig. Pasensya ka na, ha? Hindi na mabugnaw. Ay, okay lang, Choy. Ay. Madamong gid nga salamat, ha? Nga gali nga ari ka man, ma'am. May natabo bala sa anak ko? Okay man si Teresa, Choy. Pero, bahin man sa iyang rason. Kung nga ari ako diri. May gusto lang kung tanya ako nga ipamangkot sa imo. May gusto lang ako nga mahibalan. Ano bala ina, ma'am? Sige, magpamangkot ka. Kay sabton ko sa kutob sa akon masarangan. Labi na kay kadako sa nga akong utang nga kabalaslan sa imo. Tungod sa pagpatawad mo kay Teresa. Kag sa pagbulig mo nga mapabulong siya. Nagkadto ako diri. Agon makakuha sang sabat halin sa imo, Choy. Nagpasimpalad ako. Nga basi bala kung nakaibalo ka sang rason. Kung nga ginkantuan ni Teresa ang akon anak sa ospital. Apang mas kagingamuhan ako. Sang masugilanon kong isa sa imo kasilingan diri. Aha? Nga ahaw. Sinong nasugilanon mo? Kag anong ginhambal niya sa imo, day? Wala ako nakapamangkot sa ngalan niya, Choy. Tigulang nga babaeng nasugilanon ko. Ginhambalan niya ako nga may dala ko nung nga dimala si Teresa sa ginbunag ini. Ang tanan ko nung nga lugar nga ginakadtuan niya. May nagakatabo nga hindi maayo. Kag may nagabuhis pa sang kabuhi. Matuod bala ina, Choy? May mapatay bala sa pamilya ko? Mapatay bala ang akon anak? Kung nga ginkantuan siya ni Teresa sa ospital? Hindi di malas ang akon anak, Inday. Hindi malain ang akon anak. Hindi lang siya mahangpan sang mga tao. Pero Choy, matuod bala? Masami bala nga may mapatay? Kundiin si Teresa? Oo, Inday. Ano? Pang gusto lang nga magbulig ang akon anak. Hindi siya gusto nga may masakitan o kung mapatay. Ma'am Hilda, nagapati ka bala sa mga tao nga may ginatawag nga third eye? Ang mga ginatawag nila nga psychic? Choy? Amo sina nga akon anak. Amo sina si Teresa. May mga bagay siya nga makita. Gani nakahibalo siya nga may malain nga matabo. Kag antes ini matabo. Sugiran ko ikaw, ma'am. Hindi man amo sinasadto nga akon anak. Wala na abin niya nadala ang iya nasaksihan eh. Kani nadulaan siya sang husto nga panghuna-huna. Biktima man siya, ma'am. Biktima man ang akon anak. Kun amo, may malain gid bala nga matabo sa pamilya ko? May mapatay?
Sino? Sino, Choy? Si Net-Net bala? Siya bala, Choy? Tungod siya ginkantuan ni Teresa? Paano mo mahibalan? Paano ko mapunggan? Choy, ano ba lang buhaton ko? Sabta ako! Buligi ako! Wala ako sang mabulig sa imo, ma'am. Si Teresa lang ang nakahibalo. Ang anak ko lang ang makasabat sa mga pamangkot mo. Pasensya ka na, Inday, ha? Wala ko sang mahimo para sa imo kag sa pamilya mo. Oh, Diyos ko! Hindi ko mahambal sang matarong si Teresa. Kung mahimo, buligi ako, Choy. Basi kung ikaw, mahambal siya. Maluoy ka man, Choy, ay. Tirawi nga istoryahon siya. Antes pa maulihi ang tanan. Maluoy ka man sa pamilya ko, kag sa akon anak. Sige, ma'am. Tilawan ko lang. Kuna mo, buwas, makadto kita sa iya, Choy. Teresa, anak. Nakahibalo ako nga maabot ka, Hilda. Abi ko anay kung si tatay niya ginatumod niya. Ako gali. Kamusta ka, Teresa? Ikaw, kamusta ka? Kamusta ang damgo mo? Nagatulog ka pa bala? Gaitom na ang idalom sang imo mga mataho? Hindi ka nakatulog? Ako man. Kay kasabad abi sa ilay. Ano ko nung hambal nila? Ba, wala siya ng sabat. Basi ko nagbagong pensar niya. Tay, gwa to anay. Didto ka lang sa layo. Didto ka. Luwas ka didto. Diri hindi. Gintudo niya kay Joy Canor ang puwertahan. Tay, lakat na. Oo, anak. Ma'am Hilda. Kabay pa nga makuha mong sabat sa mga gusto mo nga mahibalaan sa iya. Salamat, gid Joy. Teresa, sino ba lang nagagamo sa imo? Kadamo sa ila. Gulpi sila maabot. Wala ako makaibalo kung diin sila naghalin. Kag nagahutik sila. Nagahutik sila diri ho. Kintudlo niyang iya dulunggan. Kadamo sa ila. Dason, nagadungan sila. Teresa? Nga nagkadlaw ka? Kay ang bata abi, ginahampangan niya ang buhok mo. Ano? Sino siya? Sinong bata nga ginasiling mo? Ambot. Ari pa bala siya? Nagtango siya. Teresa, ina nagagamo sa imo? May labot bala ina sa akon? Iban, oo. Iban, hindi. Ote, anong ginahambal nila sa imo? Nagadamgo ko abi. Si tatay. Nagapangayo bulig. Si Joy Canor? Hindi. Kuna mo, sino nga tatay ang ginatumod mo? Si tatay mo. Si tatay ko? Kilala mo si tatay ko? Kaupod bala naton siya, subong. Kay balo ka, Teresa. Napatay si tatay na may kalain sang buot sa akon. Tugod temprano pa ako nga nagpamana.
Wala ko man lang nahatag sa iya ang ginapangako ko sa iya. Antes ako nagkanto sa syudad. Kadang mo sangin pangako ko kay Tatay Santo. Siling ko, matrabaho ako. Kamampadama ako sang kwarta. Para hindi na kinahanglan pa nga magtrabaho siya. Nga ako nang magawad sang titulo sang duta. Nga naprenda. Tungod sa pagpasakit ni Nanay Santo. Apang bisan isa sa ginpangako ko, wala ako sa natuman. Tungod naghigugma ako, ka nagbusong sang temprano. Ari bala dari si tatay? Ha, Teresa? Wala. Uti, anong ginhambal niya sa imo? Buligan ko ikaw kuno. Ha? Nga? Bulig para sa ano? Ba? Wala siya nagsabat. Sa baylo. Inatulok lang niya ako. Nahadlok ako! Nahadlok ako! Ha? Nahadlok ako! Ay, hindi ka magkahadlok. Ari ako. Nahadlok ako! May sungay! Ha? May sungay! Ano nga may sungay? Teresa, hindi ko mahangpan ang ginapanghambal mo. Kintabunan niyang iyaguya. Teresa, kita lang nga duwang ari diriya. Wala kita sang kaupod. Ako lang ang ari. Kag wala ko sang sungay. Mayara! Sukot ka niya! Kani balik mo! Ginasukot ka niya! Ang ano? Ang imo ginapangayo! May, paano mo nahibala ng bahin dira? Halin na! Na sila! Halin! Ha? Halin na! Ate, ho? Ho? Ano lang natabo, Inday? Joy, pasensya na ha. Kagsalamat, gid. Mahalin ako diri. Kinasukot ka niya. Kani, balik mo. Ay, kinaaningal ko pang ginhambal ni Teresa. Kurang ginpangayo kong bot niya silingon. Paano ko ibalik ang katapusan ko nga gusto? Kagina, wala sang iban. Kuning kabuhi sang akon anak. Ang kabuhi ni Nit-Nit. Dito ako madiretso sa parking area. Ato ditong akon salakyan. Magabian sa dagalinyo sa pagpumati ang magabatahong magsukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! 37 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 10. Mga kabyanan, yari na ang aton ng mga lucky winners. Sagin patigayon nga nagligad nga promo ang swerte o kun inhan swerte sa palingki promo. Ya sa din may mga nagdalaog diri bilang guaranteed prize winners sa tagsa kariyon diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa Bombo Radio Bacolod Star FM Bacolod. Ang mga nagdaog sang major prize amo ang mga masunod: Maria Rona Sambitan sa nga purok Tangkong Barangay 7 Bacolod City, kag ang second prize winner amo si Helen Palmas ang purok Pagidait Barangay 29 Bacolod City. By the way, ang first prize winner magabaton sang 20,000 pesos, second prize winner magabaton sang 10,000 pesos, kag 5,000 pesos bilang third prize winner si Desiree
Bangkilyo sa barangay Baliwagan San Enrique Negros Occidental. Kag may 5 kita ka mga consolation prize winners nga magabaton sang tag 2,000 pesos kada isa. Agripina Lunggakit sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Fili sa Bacolod City. Noe Pailagaw sang Purok Santol, Barangay Manlagan, Bacolod City. Mary Mar V. Moses Dinico sang Para Uno, Taluk Bago City. Kag Subungman Maria Army Salvi Aligin sa Purok Mayugmaon, Barangay Panukoy, Bacolod City. Kag Sheila Ansag sang Cruising Martisan, Cadiz City. So, init na napagpadugayon, Banwa, arena ang ginahulat sa katong mga lucky winners. Ang paghatag na sila sa premyo. Kantuan natin sa Studio B, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Dalagi lang adjuston nato nanay ang imong audio abing. Sige daw ka kuan gid. Sige, go ahead, Bombo Carla. Okay, sige, go ahead. Yes, Bombo Day, live kita diri sa Bombo Studio kagato naman niya paghahatagan no. Sa prices sa Bombo Day ang aton sininga mga kauturan na Bombo Day namo ini sila ang nagdaog sa Grand Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2021 Bombadan sa aton sininga date draw no sa September 18, 2021 Bombadan. So ari na pagkuha na sa aton sininga mga kauturan ang ila sininga mga cash prizes sa Bombadan. So Bombadan magauna kita sa paghatag sa mga ako na nakabaton sa consolation prize Bombadan. So 5 ini sila kabilog ang aton sininga pagatagaan sang 2,000 pesos sa Bombadan. So ang una nga makabaton sa consolation prize sa mo si Sheila Ansag nga taga Closing Martisan, Cadiz City, Bombadan. So ari na si Ma'am po ka-sexy kay Ma'am. So Ma'am, good morning. Diri kita maatubang Ma'am no. So Ma'am, kamusta? Mayo man. So, kamusta? Kay tungod nga subong makabato na ikaw sang imo sininga premyo. Oh. Nalipay gid, Ay, Ma'am. lagi So, sang nabatian mo Ma'am ang imo sininga pangalan? Ano ang imo sininga nabatsyagan? Nalipay gid ko kay nawagang gid ang akong ngalan. Di nakapagpasalamat gid ako nga muna na nagdaog ako. Pati ka namin gid, no? So, Mama, kamusta no ang imo sininga pang-adlaw-adlaw ya, Ma'am? Kamusta ang imo sininga pang-adlaw-adlaw no inyo sininga palangitanan? Nang ako ka pang labadang, akong bana, driver sa motor. Te, amo nang among ginaano sa mga bata ko nagasubong gamudjol sila. Te, amo nang ginapang gasto-gasto namon. So, pila ka bilog imo sininga kabataan, Ma'am? Nang 4 isla ka bilog. 4 ka bilog. So, puro tanan elementary? Ang may high school ko do ka bilog. So, sa subong nga nagamudjol sila, okay man lang? Okay man sila. Kay gamudjol man sila. Okay, very good man, Ma'am. Nag-answer sa mudjol, wala gampang. Why man? Oh, Kay so mga mayo lab- gid. naman sila. So mayo gid ni Bombodan no, kaya at least no nag-focus ang kabataan sa ila sininga mga module Bombodan. Si Ma'am isa ka labandera, hagang iya sininga bana isa ka driver Bombodan. So Bombodan hindi ko na pagpadugayon pa igahatag ko na ang 2,000 pesos kay Ma'am Sheila Ansag. So Ma'am, ready na mag-isip? Ready na gid. So, una nga hatag. 100. Ikaduwa. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Ikaanom. 600. Ikapito. 700. Walo. 800. Siyam. 900. Pulo. 1000. 11. 100. Ilan na? 11. 1,100. 1,200. 1,300. 1,400. 1,500, 1,600, 1,700, 1,900, 800. Next. 1,900, And last. 2,000. Okay, sorry na ang 2,000 pesos. So, Ma'am, kaptinakag. Wow, kanami, ara na sa imo makamot ang 2,000 pesos. So, ano gid ang mahambal mo, Ma'am, kaya na sa imo makamot ang 2,000 pesos. Kapasalamat gid ako kay nagdaog ako sa Bumburad sa Enhanced Panalo. Enhanced swerte? Sa Enhanced Swerte
Sa palengke? Salamat gid ako sa Bombo Radio ka sa Star FM. Sa mga sponsor tanan nagapasalamat ako sa inyo. Kay gin bugaya gid ako kay nagdaog ako. Wow, kanami gid. Di mo na pagagamiton, ma'am? Gamiton. Gamiton sa diin? Gamiton ko sa amon sulod balay ibakal ko sang bugas kag sa mga kinahanglan gid tanan. Bao na, may dulce na ni karon ang mga kabataan ni Mama Sheila. So, sa mga kabataan, mao na karon baklan mo sila, ma'am? Ang ara na karong ilabaw ko lang sila. Mo ginang pinakanami, magabot si Mama, may dala na si Mama Sheila. So, ma'am, basta radyo, Bombo number 1. Wow, number 1 ng Bombo Radyo. Abaw Ano ang Bombo Radio? Ay, gusto ko yung mag-kiay-kiay. May dusmil na. Dapat mag-kiay-kiay. Gito yung Bombo. Dan, may dusmil na. So, sige, ma'am. 1, 2, 3, go! Number 1 ang Bombo Radio. Gusto ko mag-kiay. Ma'am, bugin na yung mama. Liwat. 1, 2, 3, go! Number 1 ang Bombo Radio. Wow! Okay. So, padante mo na no? Aton sininga. Una nga nakabaton sa consolation prize na 2,000 pesos. So, Ma'am Sheila, thank you so much. Congratulations. So, amo na Bombo no? Ara na, may 2,000 pesos si Ma'am Sheila nga gina-captain sa subong Bombodan. So, Ma'am Sheila, thank you so much. So, Bombodan, lawagon ko na ang ikaduwa nga nakabaton sang 2,000 pesos. Amo si Ma'am Army Salvic Aligin nga taga Purok, Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. So, Ma'am, good morning. Kamusta, Ma'am? Okay lang, good morning. So, ano subang aton sini nga bisihan sa subong nga mga tinion, Ma'am? Wala, housewife lang. Wow, pila ka bilog kabataan? Isa. Wow, kanami. So, ano niya subong ang nagasuporta sa inyo, Ma'am? Partner ko. Ano brasin mo? Sini nga partner? Deliver. Sila maka-deliver. Deliver sa ano, Ma'am? Sa Consuelo. Okay. So, si Sir, no, isa ka naga-deliver, no, sa isa ka groceryhan dari sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Ma'am, nagaano ikaw sang nabatian mo imo sini nga pangalan nga nagdaog ikaw? Kibot ko. Ano giting nga kibot ni Ma'am? Nagkibot ko kay ato ko sa kwarto. Si Papa nakapamati. Nabalan ako ni Papa nga nagdaog ko. Ini Ma'am, dako na iniya nga kahigayunan, no? Nga sa kadabudamo nga naghatag diri sang entry, isa ikaw sa nagabutan para sa consolation prize. So, nalipay gid. Kanami, gid na Bombodan, no? So, hindi ko na pagpadugayon. Baka yung mas laing gid ay akong Bombodan, no? Kumakaptanin nila ang 2,000 pesos Bombodan. So, Ma'am, una nga hatag! 100. Ikaduwa! 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 1,000. 900! Wala ka ba? Nakalipatan! 900! 900 ka lang. doon kasadya na, ma'am. Okay, kani Bombodan and 1,000. So, Ma'am, dungangat na? 1,100, 1,200, 1,300, 1,400, 1,500, 1,600, 1,700, 1,800, 1,900, and 2,000. Yay! So, Bombodan, ari na, no? Ari naman, kapti na ang imo sininga 2,000 pesos. So, Bombodan, tugasala na ini sila sa pag-isip. Super excited na sila nga makabaton sang 2,000 pesos. So, Ma'am, anong mambal mo kag diin paggagamitan ng 2,000 pesos? Salamat ko sa Star FM Bombo Radio nga nakabulig sila makabulig ining 2,000 sa manug bakal gatas ang bata ko. Hayagid. Ano pagin, Ma'am? Speechless si Ma'am, no? Speechless sila, Bombodan. So, no, pinaka-priority gid ang gatas sang bata. Importante, may gatas, Ma'am, no? Pila na katuig, Ma'am, ang imo? Agot na siya, Ma'am. Pila katuig? 4 years old. 4 years old. So, importante, may pangbakal na gatas. So, Ma'am, ano naman, no, sa aton sini nga mga kauturan, para sila naman ang magdaog pareha sa imo. Ginaano ko gid sila nga mag-intra gid sila sa sa may enhance swerte promo. Ma-intra gid sila mga entries nila ihulog lang nila sa dalo. So, parehas man sa imo, no, nga as a housewife, so dako gid nga bulig gid sa imo, Ma'am.
So kung may mga spare time dira ma'am no, amo gini ang imo sini nga ginakabalakan. Amo lang na May tunod siyang mga gamay. ila lang ni mama. Ati may pati sa sulod niyo na lang balay dira mo ginakuha. So mayo giniabang mo dana kay aton sini nga mga ginagamit diri no para sa entries makita sa aton sini nga sulod balay. So ma'am, pasalamat iwan. Pasalamat ko sa Star FM, Bombo Radio na nga nagdaog ko tapos Basta Radyo Bombo #1. Hindi ko ni pagpalampason mo pa dahil hindi ko ni pagpalampason. Oh. So ma'am, liwat. Basta Radyo. Basta Radyo Bombo #1. Okay, 1, 2, 3, go! Number 1. Ang bombo. No, yan, naliwat. Number 1 ang Bombo Radyo. Number 1 ang Bombo Radyo. Diba? Bombo dahil kasagad din kay ma'am Maya Army. So ma'am, thank you so much. Salamat kayo sa Thank you, pagpasakop Ted. Thank you. sa promo sa nga Bombo Radyo. So Bombo dahil pagalawagon ko na naman ang ikatatlo nga nakadaog sa consolation prize. So kung makabatan sang 2,000 pesos, amo si Marvy Moses Hardinico nga taga Purok 1. Parawan 1, Talok, Bago City, Negros Occidental. So medyo bataon pa ni Bombodan. Okay, so kamusta to? Kamusta Marvy? Ikaw nagdaog sang 2,000 pesos. Okay lang. Sadya? Yes. Ano kay kasadya ba si Marvy? Subo? Nga may budget na ko para sa module and hobby. Wow, module kag? Hobby. Wow, anong hobby mo? Gunpla building and something, gaming. Ba, may gaming ba? Bro, tinid ako manabulig sa imo, no? Ang ining nga 2,000 pesos nga mabaton mo, Marvy. Oo. Wow, mahatag ka man kay mama mo. Of course. Wow. Since birthday sa Wong. Wow, happy birthday kay mama mo. Sige, greet na ni happy birthday si mama mo, Bi. Happy birthday kay Nanay Rona. Ang wish you well kag tani maglaba pag di mo kinabuhi. May special greetings pa ni, no? Si Marvy sa iya sining lola, mama, no? So, ano ni gani? Ano subong ang inyo sining nga palangitan-an, Marvy? Langit. Oo, ang palangabuhian sa imo sining nga pamilya. Anong nagatag sa inyo subong? Subong since si Tatay aras Manila para makasakay sa barko. Tapos si Nanay naman may tiyangge sila ni Tito duwa. So amo na ang nagabulig sa inyo sa subong. So, sa subong nga pandemya, dako gid ninyo no nga pagpasakop diri sa Bombo Radyo sa pa-promo sa Bombo Radyo. Yes. Dako gid nga bulig. Dako gid. Okay, so Bombodan igatag ko na no ang 2,000 pesos kay Marvy Bombodan. So una nga tag 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. Wow. 1 in 100, 1 in 200, 1 in 300, 1 in 400, 1 in 500, 1 in 600, 1 in 700, 1 in 800, 1 in 900, And 2,000. wow. So ara na Marvy, ang imo sini nga 2,000 pesos. So amo na no, paggagamiton mo sa imo sini nga module. Ano ka na nga grade Marvy? 9. Grade 9. So 2,000 pesos. So Bombodan na nako na igid ini no nga bulig para sa isa ka estudyante nga parehas kay Marvy Bombodan. So Marvy, pasalamat. Thank you sa Bombo Radio kag sa Star FM kag ang mga sponsors ang ini nga promo kag salamat gid sa ginatag nyo nga 2,000 para sa amon yung mga kinanglanon, may mga kinanglanon man. So Marvy, basta radyo. Bombo #1. So hindi mas baskog ning iya sini nga ano no Bombodan ang iya sini nga wak bebe testingan ta Bombodan. So sige be. #1 ang Bombo Radyo. Dapat taki ay syempre. Di magpaperde sa mga tita kag tito dira daton. Sige be, 1 2 3 go. #1 ang Bombo Radio. Very good, Bombodan. Mas humuk-humuk ang iya siniya nga. Kasao ko man ba? Bombodan. So, Barbie, ari na ang imo sini nga 2,000 pesos. Kapti na, Thank you. no? So, Bombodan, mo na to, no? Ang ikatatlo nga nakabaton sang 2,000 pesos, Bombodan. Okay. So, Bombodan, lawagon ko na ang ikaapat nga makabaton sang 2,000 pesos. Amo si Nue Pahilagaw, taga Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City! No permini siya gadaogo. So, magigani bang padan, baka si Tatay Nue, no? So, Tay, mayong aga, kamusta? Mayo man. Oh, so, Tay, ari na, makabato na ikaw sang 2,000 pesos.
Ano diri ang imo sini nga paggagamitan, tay? Sa panimalay mo na. Pila ka bilog gani kabataan naton? Isa lang, isa ka dalaga. Isa ka dalaga. No, isa ka dalaga nga bata sini. Mga pila ng edad? Pilang edad, tay? 52 na. Ang dalaga lang bata? 23. Wow, 23. 23 years old. 23 years old. So, dalaga. Banta ko taas, gid mo kinda taas ni si Pahilagaw, ho? Ang magigani, Bombodan. So, kinaglatsa. Ang magigani, Bombodan, no? So, tayo ano sumang inyo, sini nga palang itanan, subong nga pandemya. Go bra ko sa Gaisano. Sa kahit sa housekeeping. So, pila ka na dara ka tuig nga nag-obra tayo? Mga 30 na. 30 years. Dako. Ano naman, malawig naman nga tinuig, no? Sa pagserbisyo mo dara, imo sini nga asawa. Ragaw bra sa may Robinson, Tabangan Robinson. Ano dara siya? Ano na dara lang sa Tabangan Robinson. Basta dara lang sa Basta sa Tabangan Robinson. Basta dara lang Bombodan, no? Nag-obra man ang iya sini nga sa isa lang kami bata na tayo. Isa lang. Okay, iwat ba? Makaiwat Bombodan, no? So, no, isa ka bilog ang ila sini nga estudyante pa na tay. Ikaw bra sa Riverside. Agobra naman. So, ngayon tawhay na ini si tatay Bombodan, no? So, at least Bombodan, no, may ginakabalak no ang si tatay kag si nanay sa pag-intra diri sa promo. So ano man tayo imo sini nga rason kung nga naga-intra ikaw diri sa promo? Alin sa una ya sa primero sa Bombo Radio naga-intra kiya sa pagsugod disni. Nagatingwa ko mag-intra sa promo ni kay aring ka talagaan di sa tanan mo. Amugid sakto ginda Bombodan, no? Siguro basi mga 20 years na siya siguro naga-intra ay. Amugid so mga 20 years ka naga-intra tay. So mga 30 na. Mga 30 na siya kanila. Sobra sa Gaisano. Sa una pag ida Bombodan. Sa una pagigiliya. Oo, grabe no, te. Siguro naka-intra pa niya sa una sa ining ano ganito man, Bombo Nansa pa. Ano ganitong mga promo sa una-una pagibla. Star Bagansa na, Bombo Nansa pa. Star Bagansa, Bombo Nansa pa. Ka-intra ka. Nakadaog ka man dira tay? Sa mga balde-balde, mga cellphone ko sa una. Bona dumduman pa ni Tatay Nuwe. Bombodan, no? Ang iya sini nga mga nadagaan before, no? Mga pa-promo before sa nga Bombo Radio, Bombodan. So, tay, ari na. Igata ko na ang 2,000 pesos para at least, no, Bombodan na ma-express o makaptanan ni Tatay Nuwe ang 2,000 pesos. So, tay, una nga hatag. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1,000! 1,000! 1,000! Then? 1,100. 1,100! 1,200. 1,200! 1,300. 1,400. 1,500. 1,600. 1,700. 1,800. 1,900. And? 2,000. Okay, so ara na, no? Ang 2,000 kay Tatay Nuwe. So tayo, ara na, kapti ng imo sini nga 2,000 pesos. So tayo sa liwat, di mo paggagamitan ng 2,000 pesos? Para lang sa sulod balay, ang glass doon. Okay na, may kita Bombo ka lang? Yes, Bombodan. Wala labot nga nag-intra siya sa promo. Hasta na sa una nga may mga out of town kita, mga barangay-barangay, ga-intra sa kanta-kanta. So tayo naka-intra ka sa mga barangay-barangay nga nagakilala? Barangay nang pangayaw to sa Bago, sa Murcia. Nag-aupod ikaw? Pati kanta-kanta, intra niya na. Okay na, biti sample, tanay bitay. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Wow, kanami galera. Muna yung sample ni Tatay Nuwe Bombodan. So, hindi ko yung pagpalampaso niya, no? Mas bakod-bakod pa niyan kay Tatay nga hawak ka Bombodan. So, Tay, basta radyo. Basta Radio Bombo. Number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Wow! Bombodan, kasagagin kay Tatay Nuwe. So, Tay, thank you so much. Ara nang imo sini nga 2,000 pesos. Salamat gid sa pagpasakop sa inhan sa swerte sa Palengke Promo 2021. Thank you so much, Tatay. So, Bombodan, igalawagon ko na ang last nga nakabaton sa 2,000 pesos. Bombodan, mo si Agripina Lunggaket nga taga Totong 4 Lunok Street, Barangay Pilisa, Bacolod City. So, Nanay, mayong aga. Arinay, para mabatian din kita, no? So, si Nanay Agripina, Bombodan. So, Nay, kamusta? Mayuman. Mayuman. Kagwapa kay Nanay. Wala pang lubad. Yes, wala sa pag-lubad, Bombodan, no? So, yung preparahan to gid niya ni Nanay ang iya sini nga pagkuha sang 2,000 pesos. So, Nay, kamusta liwat?
Mayo, gid no. So nay nagani ko, yasong nabatian mo nga nagdaog ikaw. Nalipay eh. Sa kadamo-damo nga Oo, nagapas. kadamo-damo sang inre na gabon ang kalian sa mahal nga Diyos. So ano gani yasong mga inyo sini nga palangitan anay? Sari-sari store lang. Sari-sari store. May mga kabataan? Wala. Wala. Single nay? Single si nanay. Widow. Widow. So, pero wala kabataan. Okay. Single si nanay. Single. Single, Bomboda, no? So, Okay. So na ikaw lang na isa sa imo sining sari-sari store? Oo. Wala. So, dako man nakabulig ng imo sining sari-sari store? Dako man nakabulig. Dako ang kabulig. Dako ginang bulig para sa imo. So, Bombodan, amo na ni tago na no ang 2,000 pesos ka gibalo naton. Kung di ni pagagamitan ni Nanay Agripina ang 2,000 pesos. So, nay una nga tag 100. Ikaduha 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. and 1,000. No, 1,000. 1,001, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005, 1,006, 1,007, 1,008, 1,009, 2,000. Okay, Sara na ang 2,000 pesos. 2,000. So, nay, di mo na paggagamitan ng 2,000 pesos. Idugang ko unod sa akong tiyanggi. Madamo na ni udod aga tiyanggi ni Nanay Agripina, bakal ko to karon nay. Pwede man. So, pamadano na, no? Idugang ni Nanay Agripina sa iya sininga tiyanggi, no? Mamakalini sa liwat, no? Kag mag-intra, dari liwat sa aton sininga mga entry. So, Nay, nagapasalamat kid ikaw. Nagapasalamat nga ako sa naswirtihan ako sa enhanced swerte sa palengke na 2021. Kana nasa nagapasalamat ako sa mga sponsor sa Bombo Radio kag sa Star FM. Wow, kana migin, no? So, Nay, apakagdasig mo si mga sisters. Ay, tanan nagapalamati sa Bombo Radio kag sa FM. Mag-intra man kamo para makadaog man kamo pareho ko. So, Nay, basta radyo. Bombo. Number 1. Wow, so pambada na rin na. Sige, Abeng. Baskog pa niya ang ano Ilang taon, Tabeng? Ang iya sining nga hawak. So, Nay, liwat. Again, number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Gigi, ay gusto ko kita na yan. Ayos pa, all right. Ayos na sa all right, pambadan. So, Nay, liwat. Basta radyo. Basta Radio Bombo. Number 1. Number 1. Number 1 ang Number 1 ang Bombo Radio. Okay, so tamo ni na si Nanay Agripina nga nakabato na sang iya sininga 2,000 pesos. So, Nay, thank you so much sa pagpasakop sa among sininga pa-promo. So, Bombodan, natapos na natin lawag ang 5 ka mga nakabato o kung na 5, no? Nga nakabato sa consolation prize sa subong. Bombodan, pagalawagon na naton ang major prize, Bombodan. Amo na ni. Yes, amo na ni. Oh. First, second, and third ni Bombodan, no? So, sa una ko naton, ang nakabaton sang third prize, amo si Desiree Banquillo, nga taga Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental. Kaya gini siya makabaton sang 5,000 pesos, Bombodan. So, Nay, hello! So, diri kita, ari nang imo sining mikropono. So, Nay, good morning. Ano ma'am? Good morning. Ay, diri ta, ito gamay nan. So, ano ma'am, balma Nay? Gapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag sa Star FM nga nakabulig sila sa amon sa piyak sang pandemya. Dako gid ini na nabulig sa amon nga pangabuhi. Wow, kada bigid Bombodan. So, Nay, kamusta man ikaw, Nay? Nalipay. Wow, blooming si Nanay Desiree Bombodan, no? Gimpreparahan mo gid ni Guro Nay. Ay! Gimpreparahan gid. Gimpreparahan gid para makakuha ng premyo na speechless si Nanay Desiree Bombodan, no? So, Nay, gaano ikaw sa nabatian mo nga nagdaog ikaw? Waay man ko ini nakabati kay tungod nga nagsimba ko. Oo, sino lang nagabal sa inyo? Kag pag-abot ko alin sa may simbahan ang mga tao sa amon. Nagsugata sa akon kag nagpahibalo nga nalawagan ko ng ngalan ko. Kay nag-prayer ko kay Lord nga kabay nga magabutan akon nga ngalan sa grand draw. Kay sa weekly ay ako nagabutan. Kag salamat sa mahal nga Dios nga ginsabat siya ang prayer ko. Baka na. Dumago galito simba si Nanay Bombodan, no? Hindi siya makabato nagidya sa nga 5,000 pesos Bombodan.
Kagayan, hindi siya third prize, ano, makabaton sa 5,000 pesos. So, Bombodan, di ko na pagpadugayon. Papaybiyon ko nila si nanay, wala Bombodan, no? So, Bombodan, ikahatag ko na ang 5,000 pesos. So, una nga hatag! 1,000. Ikaduwa! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. 5,000. Okay, so Bombodan, na sa makamot ni Nanay Desiree ang 5,000 pesos. So, Nay, di mo na paggagamitan? Gamiton ko ini sa pagdalawat sa bugas, bayad sa kuryente, sa tubig, kag ang mga bata ko gapangayo man. Baka namin. Pinakamilog kabataan, Nay? 4. Titagaan ko man na sila. Baka namin. Isang tag-shin-shin lang, Nay, no? So, di, ano ni Nay, elementary, high school, ano na sila? 4 sila, 3 laki sa bahi. Ang 3 ko, obra naman. Ang bahi ko, 4th year high school na. So, mayo, gida mo. Isa na lang gidi eskwela. O gamudjol man siya. So, okay lang ang mudjol. Makaya Okay yaman. Timayo, gida Bombodan, no? So, isa na lang gid ang naga-eskwela, Bombodan, pero tagaan sa gyapon ni nanay. Ang iya sini nga mga kabataan man, Bombodan, no? So, nalipay gid, ano gid kalipay si Nanay Desiree sa subong? Dako gid ang kalipay ko kaysa kadamuon sa Grand Draw nang isa ang akong entry nagabutan. Kag wala gid tuod ang dako gid ang pagpasalamat ko sa mahal nga Dios. Kay siya gid ang nagkuha sa akong nga entry. Mao ka na, may gid, no? So, Bombodan, nalipay gid si Nanay Desiree nga siya ang naging third prize winner. Bombodan, kag nakabato ni siya sa 5,000 pesos. So, Nay, basta radyo! Basta radyo, Bombo! Number 1. Number 1, ang Bombo Radyo. Wow, di ng entry. Amo na yung entry ni Nanay Desiree. So, Kiki, ay binay, lisa na lang. Number 1, ang liwat. Number 1, ang Bombo Radyo. Entry ta ni Nanay Desiree. Plakpak! namatay ako ba no? Ang entry si Nini, Nanay Desiree. So, Nay, thank you so much. Congratulations. So, Bombodan. Bumbuka lang. Yes, Bombodan. May informasyon ko rin na baton nga may isa kuno da ka winner nga major prize winner nga mapaluto siya kuno linugaw isa ka drum kuno daw okay naman Baka namit lugaw. Maybe dapat Bombodan may gata nga lugaw na ganito. May gata gid yai. Na mo na yung namit Bombodan. So Bombodan darita danay no sa nakadaog sa 10,000 pesos Bombodan. Excited na ni siya makabaton. Maayo pagid. Oo, excited na ni siya makabaton, no? Do wala pa sa nanay kabalo, no? Nga siya makabaton sa 10,000 pesos. So, Bombodan ni si Helen Palma nga taga Purok, Paghidait, Barangay 29, Bacolod City. So, Nay, mayong aga. Kamusta, Nay? Amay man. Si Nanay doon nakibot pa nung nga siya nagali makabaton sa kwarta. Ano pa Bombodan, do na ano pa si Nanay nga ay ako nagali. So, Nay, naganay kayo na isang nalawagan ng imo sini nga pangalan. Nang sa hapon na to. Hana na to kami manyapon. Panyapon? Nakita kong cellphone ko nga naghuni. Ilantaw ko. Hala, may congratulations, di ba? Wow! Hala, pero may nagkambal sa imo si Nanay. Ako, nakita akong cellphone ko kay naghuni. Di mo to ginlantaw ko. Naka-off in your radyo na? Naka-off? Nakway ko na hapon. Way mo na on. Ang cellphone ko lang. Di mo to, nga nakita ko may ngalan, congratulations. Hala, ng taon ko di biyala. Sila, hala din na nga sa, Bombo radyo man. Hindi ko, naghulog ko. Tinakapanyapon ka na after that? Wala pa. Wala kayo manyapon. Pero wala ka kapanyapon ka, wala? Wala pa gani. Kapagkuhan. Di mo to, nga nanawag si Bombo Grace nga makadto sa amon. Tinalipay-lipay. Oo, diba? Nung paabot ko man sa kay, wala pa kami ito kapanyapon. Hanggang prepara na kami manyapon, mga alas 6:30 ko. Pero nakapanyapon, nadayon ang panyapon. Oo, Sabi ko, wala na dayon ang panyapon sa kalipay. Kaya naging kalipay si Nanay Helen nga makabato ni siya sa 10,000 pesos. Ano gikalipay si Nanay Helen? Ate, siyempre, nalipay gid ko na nagdawg ako sa Bombo Radyo, dako gid ang pasalamat ko kay kinalanon taman mo. So ano inyo yan ay nga palang itanan sa subong Nay? Ako naman lang isa, ara ako sa sa kilala ko, naga-caregiver ako kay nanay. Okay, so ini nag-aubra ka pa Nay? Oo, sa kilala ko na. So caregiver ako, may isa lang bata ko ay
Pero may isa ka kabata. Ako sa Iloilo. Wow, layo-layo. Pero okay lang, no? Gobra. At isang inobran mo, naging pamilya mo naman. Oo, Okay. So, pila ka to? Pila ang edad sa imo siningang ginabanta? 91. 91. So, kaya pa, Nay? Baskog pa? Ano nga lang sa ginta. Wow, okay. So, bedrida na siya. Pero si Nanay, kaya pa? Baskog pa. Wow. Pilang edad na to, Nay? 64. Wow, baskog pa, Bombodan, no? Bata pa iya si Nanay Helen Bombodan. So, Bombodan, igatag ko na ang 10,000 pesos kay Nanay Helen. So, Nay, una nga hatag! 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, and 10,000. Okay, so Bombodan, na, no? Ang 10,000 kay Nanay Helen. So, Nay, din ba gagamiton ang 10,000 pesos? Ay, bakal ko sa akong maintenance. Maintenance, ano yung siningang ginabatsyag, Nay? Sa high blood. High blood. So, inid ako, naging ining bulig sa imo, Nay. Oo. Sobra na ni Nay, no? Oo. Ibanti, pantaman sa iba nila. Sa mga hinablos. So, Bombodan, naman no? Si Nanay Helen nakabaton sa 10,000 pesos. So, Nay, pagpasalamat, kay nakabaton ikaw sa 10,000 pesos? Madam, magid nga salamat sa Bombo Radio, kag sa Star FM, kag sa mga sponsors sang promo. Pagda sa aton sini nga mga amiga. Ano gani? Gana tulong. Tears. Si Nanay na may bigi si Nanay. Sige na padayon eh. So, nagapasalamat din. Gapasalamat kita ko nga ako sa 10,000 na tawag. Si Nanay nalipay gini. Tears of joy. Nalipay gini, So, Nay, basta radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. Ari, Bombodan, bakod ko niya ang... sige, abi, pa kay Nanay abi nga wak mi. Kiki, ayaw Bombodan, no? So, Nay, 1, 2, 3, go! Number 1 ang Bombo Radio. Okay, palakpak. So, Bombodan, na ang entry ni Nanay Helen. So, Nanay, thank you so much. Congratulations. Ari na imo sininga 10,000 pesos. So, Bombodan, ari na ang nakabaton sa first prize. Amo ni pinakaswerte. Yes, Bombodan, amo ni ang pinakaswerte, Bombodan, sa 8, no? Nga nagdaog sa enhanced swerte sa palengke promo 2021, Bombodan. So, Bombodan, ang nakabaton sa major prize, ang first prize winner, si Ma'am Rona Sambitan sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City! So, ini siya, Bombodan, nakabaton sa 20,000 pesos sa Bombodan. Wow! Lady in red, si Ma'am Rona! So, Ma'am, good morning. Kamusta? Yes, good morning. Carla, ari naman ko diliwan. Yes, ari naman siya liwa. Magabato na siya, Bombodan, sa iya sininga 20,000 pesos. So, Nay, kamusta? Okay lang. Excited, aga pa nagbugtaw. Wow, Una-una, gini sa studio. Wow, kanami, no? Lady in red, yung preparahan gini, Ma'am Rona, ang iya sininga outfit. Wow, beautiful, ka-sexy. So, Ma'am, ano mambal mo, Ma'am? Kasubong, ari na, mabaton mo na ang imo sininga 20,000 pesos. Okay. Mayong aga sa tanan. Kapasalamat gid ko sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag sa sponsor sa promo sang Enhanced Swerte sa Palengke 2021. Kay ako ang maswerte nga nagabutan sa kadamo-damo. Ako gid ang napilian. Madamo gid nga salamat, Lord. Thank you. Wow, siya ginang napilian gid, Bombodan, no? Sa kadamo-damo nga nag-intra diri sa aton, Bombodan, si Ma'am Rona gid ang nakabaton sa first prize, Bombodan. So, pibion ko giniya si Ma'am Rona, Bombodan. Sorry na, ang iya sininga 20,000 pesos, Bombodan. So, Ma'am, una nga hatag. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, and 20,000 pesos. Okay, bumukal na.
Yes! Bombo Carla. Yes, Bombodan! By the way, mamangkot lang ko gamay nga intriga wa niya kilabtanan ang pink niya nga face mask kag red niya nga dress. Yes, Bombodan. Sa kung ano-ano da. Oh, wala labot sa iya sini nga face mask nga pink kag red nga dress. Yes, Bombodan. Kaya nasa kilabtanan sa kung ano-ano. Yes, Bombodan. Yes, Bombodan. Ano ina, Bombodan? Oh. Feeling ko kombinasyon ba pink kag red? Kombinasyon sa pink and red. Pero never mind, Bombodan. Why na koneksyon Yes, Bombodan. Amo giniyada naging preparahan ni Ma'am Rona, Bombodan, no? Pagbato ni Sinisang 20,000 pesos. So, Ma'am, ay kaya rin na 20,000 pesos. Diin mo paggagamiton ng 20,000 pesos. Pasarong ko na sa akon, sa akon bata. Tapos ang sobra, ibakal sang promo liwat kay base ako naman, liwat ang maswerte sa 1 to panalo, Mark 20. Wow. Gali ka mo, magpasakop ka mo diri sa Bombo Radio kag sa Star FM. Madamo gid nga salamat. So, mapila ka ni kabilog ang imo sili nga kabataan? Apat. So, ini may nag-eskwela pa, Ma'am? Oo, duwa ka college, duwa ka elementary. Bao, kaya may harap pag-gid Bombodan, no? College and elementary. Diri ka gid, Ma'am, dumabudayan gid sa college. So, ano ni ila, sini nga ginapang take up, Ma'am? Kuan lang doon lang sila. So, ini ba, Ma'am, dako gid ini nga bulig sa imo ang 20,000 pesos. Aha. Okay, may mga baratuhan dito sa kaingod niya. Yes, Ma'am, dati may balatuhan to, Ma'am. Malinya ko to karon Bombodan. so amo ni no Bombodan ti. Do bati ko tundo mapalugaw sa kuno. Yes, mapalugaw tada karon, Ma'am. So Bombodan, amo na no sige ka niliwat Ma'am nagaubra, Ma'am. Sa Fatima, Plaza Mart. So Bombodan, ano galing din niyo sininga ginabaligya mga religious articles. So, Bombodan mo na, no, ang obra niya ni Ma'am Rona. So, bali diri naging kamo yung nag-atinir diri sa syudad sa Bacolod. 13 years. So, upon mo diri imo sininga, may batay ka mapod. sa akon, So, ini, tay dako-dako na ni Baby Boy. May kwarta na si Mama, makabakali ka ang panganan. So, Ma'am, di ba, pasalamat sa imo sininga na bato nga 20,000 pesos. Kapasalamat gid ako sang dako o na kay God nga ang ginhatag nga swerte sa akon subong ay tumibig. Lumaybig si Mama. Sige, Ma'am, Salamat gid ako sa Bombo Radio kag sa Star FM kag sa promo sang Enhanced Swerte sa Palengke 2021. Gani kamo magpasakop man kamo sa Bombo Radio kag sa Star FM kay base kamo man ang magdaog parehas sa akon. Basta Radio. Basta Radio Bombo number 1. Dari dako na beginning entry ni Ma'am kay napreparahan ang iya sini nga red dress lady and dress ini siya subong. So Ma'am, number 1 ang Bombo Radio. Ang entry mo? Number 1 ang Bombo Radio. Wow! So Bombodan, una no? Si Ma'am Rona ang nakabaton sang first prize 20,000 pesos. So mo tayang iya siniya Do nakabaton lang 13-month pay ba? Amo gid Bombodan, do nakabaton lang sang 13-month pay. Si Mama Rona, Bombodan. So Ma'am Rona, thank you so much kag congratulations gid. So Bombodan, amo to no ang 8 nga nakabaton sa ila sini nga cash prize Bombodan. So, congratulations sa 8 ka mga aton sini nga lucky winners Bombodan. So, Bombodan, gikan diri sa Sujubi, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Carla May Defensor. Nasaksihan ninyo banwa ang paghatag naton sang premyo sa aton mga lucky winners sa ginpatigayon nga Enhanced Swerte sa Palengke promo. Pero hindi magkabalaka sa mga wala pa kaagidaog kay basi ang inyo kay gayunan nga makadaog diri iya sa 1 to panalo. 1 to panalo promo part 20. Araw-araw baldi-balding pa premyo na may cash pa. Kay padayon kita nga nagalawag sa mga daily winners. Kag ang kwan sini ang grand draw sini kwan gini tion gini sa Pasko. Sige. So kung gusto nyo nga makaangkon sang swerte, intra ka mo sa promo. Kay ang swerte kay kadalagan ara sa tawo nga mapisan. Balik na kita sa aton mga matahom nga drama.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat, maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-19 anyos.
Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung di man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere.
a promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Wala man kami sang formal nga relasyon. Nakahibalo ka naman siguro sang amon sitwasyon. Sino pala may formal nga relasyon? Sino ba lang nakita niya? Nga daw nakibot gid siya. Oh my. Hala, si Rolanda. Mami? Hindi ako pagtawag nga, mami! Traidora ka! Nagasinadya ka mo diri? Samtang ako, tama ka miserable? Kagilbato no pang babae nga ina? Okay siya katama sa akon. Ginatulog niya si Bibi nga nagakatulog sa stroller. Kag-ari man diri ang utro nga piste! Kintulog niya ang stroller pagkanto sa pool. Mami! Hindi! Nahulog si Bibi sa swimming pool. Luwason ko siya! Si Daisy? Ato sa pulo? Elvis! Oh. Si Baby! Nahulog sa swimming pool! Hindi! Baby! Ato na si idala mo stroller. Kag si Sabrina, nagasalom. Kag ginatingwaan nga mapasaka ang stroller. Malumpat ako sa pool. Luwason ko sila! Nagasubra ka na, Rolanda! Ano ba natabo, ha? Ginsulot ni Mama yung stroller ni Baby. Ginhulog niya ini sa swimming pool. Ano? Ang walas ng uyang nga babae? Sapat siya? Anay ka gani? Dari ka lang, Elvis. Babae si Rolanda. Unahon nanay naton si Baby. Kinahanglan niya nga madala siya sa ospital. Elvis, husto si Sabrina. Kinahanglan masiguro naton nga wala sang problema sa iya. Salamat. Wala sang problema kay Baby. Ang sapat nga Rolanda. Pating inusinting lapsag. Gindalahig niya sa kaakig niya sa akon. Magpasalamat siya nga wala sa may natabo ang malain kay Baby. Kaya kung may natabo, suktan ko siya sang mahal. Tubtub subong. Mabatsyagan ko pa ang pagkurog sang akong lawas. Tungod sa kakulba. Patawayan ang kaugalingon mo. Okay na. Ginuwas mo ang aton anak. Elvis! Tata, sige na.
Magpahuway ka. I-relax ang lawas mo kag huna-huna. Gali. Si Ilbes, wala na siya diri sa akong tupad. Isahano na lang ako diri sa kwarto. Mabangon ako. Manaog ako sa idalom. Ayhan, kamusta na bala siya? Ay, ang maayo pa. Mahapit na lang anay ako sa kwarto niya. Ma'am, ako na lang kuno ang mabantay kay baby subong nga gabi siling ni Sir Elvis. Aha? Nga aman? Magpahuway ka kuno subong, hasta buwas. Dasun nagsiling siya nga kung magpamilit ka kuno. Pahalino niya ako sa akong trabaho. Ari siya diri kaina, ma'am. Pila ka oras siya nga nagtinir diri sa kwarto ni baby. Siya ang nagbantay hasta nga mag-alas 6 ang gabi. Kag naghapit man diri kaina ang pamilya ni Sir. Puwira lang kay Rolanda. Amo gali? Oo, ma'am. Wala ka na lang gani ginpukaw kay kahamuok gid sang tulog mo. Kag hindi gusto si Sir Elvis nga istorbohan ang pagpahuway mo, ma'am. Ay, ma'am. Matuod ba lang nga jutayan lang nalumo si baby kaina? Si Elvis? Sa din siya? Ay, ato siya sa idalo, ma'am. Sige Kadtuan ko siya.
Sorry sa tanan nga natabo, Sabrina. Wala ka sang dapat nga pangayuan sang sorry. Wala mo ako nangpan. Isa ka balatyagon lang ang nahibalaan ko. Kagina, amo ang kaugot. Kung isa ka butang lang ang gusto ko. Kagina, amo ang magdimalos. Wala ko makaibalo kung anong ginatawag nga kalipay. Tubtob nga nag-abot ka sa kabuhi ko. Elvis. Wala man ako makaibalo kung anong ginatawag nga love. Ikaw ang nagtudlo sang tanan nga inasakon. Ikaw kag si baby. Amo subong ang akon kabuhi kag kalipay. Ikaw ang nagpagbago sang tanan sa akon. Apang anong ginbalos ko? Kapahamakan ang inhatag ko sa iyo. Tama na. No. Please. Pamati ako. Ako ang rason kung nga nadulaan ka sang utot. Ginpamilit kong kaugalingon ko sa iyo. Ganit na umid ka sa kaakig ni Rolanda. Kagaina. Yutayan ka na lang mapahamak. Kung tani, gintugtan ko na lang ikaw nga magpalayo sa dupa. No. Gintugtan mo ako higugmaon ka. Sa banta mo ayhan, mapasugot na lang ako nga basta na lang nga amo sina. Ikaw kag si baby ang rason. Kung nga ang ginugusto ko nga magpadayon nga magkabuhi. Oo, nadula si Manang. Apang ikaw man ang nagsiling hindi bala? Nga aksidente ang natabo. Ang tanan, mapatay gid man. Kag hindi natin mapalagyuhan ang kamatayon. Kag hindi pagbasula ang kaugalingon mo. Sa natabo nga hindi man ikaw ang nagkontrol. Do you really believe that? Pulos problema ang ginatag ko sa iyo. Apang matuod. Hindi ko ikaw gusto nga buyan sa pihak sang tanan. Hindi ko kaya nga madula ka sa kabuhi ko. Kaggago na gid ako. Kapasugtan ko ikaw nga magpalayo. Kundi, hindi mo pagtugtan nga magpalayo ako sa imo eh. Oh, Sabrina? Oo. Ulungan ko ikaw sa pag-atubang sang tanan nga problema mo. Hindi pagsuluha ang tanan. Ari ako. Kami ni baby. Sabrina? Kinakos niya ako sa mukot. Nahambal ko na pala sa iyo nga love ko ikaw. Kung wala pa, buhaton ko inasubong Sabrina. I love you with all my heart. Elvis. I love you too. Malampuwasan gid naton ang tanan nga mga pagtilaw. Sigurado ina, Sabrina. Pagsubong, ay ipamangkot ako sa iyo. Ano bala, ina? Will you marry me? Oo! Oo, Elvis Rio Blanco! Old flame has to die.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Atubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 50. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Nobyembre 22 sa taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, itong mobility ng mga bata outdoors. Pag-uusapan daw ng Interagency Task Force sa Huwebes. Ayon po yan sa Department of Health. Samantala, mga walk-in papayagan sa 3-day vaccination drive. Ayon din yan sa Department of Health. Ang PNP makikipagtulungan sa PIDEA para sa pag-iimbestiga raw sa presidential aspirant na sinasabing gumagamit ng cocaine.
Task Force West Philippine Sea magpupulong bukas para sa ilang aksyon kaugnay ng pambubuli ng China. Ang BFAR vessels naman planong dagdagan. Sa ating sports balita, itong pole vaulter na si EJ Obiena pinag-iisipang magretiro na lamang matapos umarang aligasyon ng patafa na pineke ang halos 5 million liquidation na hindi yan ibinayad sa kanyang coach. At sa NBA, itong Los Angeles Lakers na iposte ang comeback win laban pa rin sa Detroit Pistons, habang itong si LeBron James ejected naman sa laro matapos masuntok ang sentro po ng Pistons na si Isaiah Stewart. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Talakayin ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases sa araw po ng Huwebes ang may kaugnayan pa rin sa mobility, yung paglabas ng mga bata sa gitna pa rin ng banta ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Ayon po yan sa Department of Health. Ibinahagi po ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kitag-usap na ang Department of Health sa Metropolitan Manila Development Authority o ang MMDA at local chief executives sa National Capital Region tungkol pa rin sa mobility ng mga menor de edad. Lalo pat ang mga 12 taong gulang pababa hindi pa rin kwalipikadong tumanggap ng COVID-19 vaccine. Bagaman dapat umano silang tumugon sa layunin kung bakit dapat lumabas ang mga bata, mag-ehersisyo, makakuha ng sikat po ng araw at gumawa ng kanilang mga aksyon kasama ang iba pang mga bata, ngunit hindi sa mga matataong lugar. Samantala, sinabi po ni Vergere na nagsikap silang mahanap ang 2 taong gulang na bata na nagpositibo sa COVID-19 rapid antigen test ilang araw pagkatapos magpunta sa isang mall. Kung maalala, hindi pa nahahanap ng Department of Health ang bata dahil binura ng doktora na nagbahagi ng insidente itong kanyang post sa Facebook. Samantala naman, papayagan ng Department of Health ang walk-in sa 3 araw ng National Vaccination Day mula 29 hanggang 30 ng Nobyembre at 1 ng Disyembre. Sa isang panayam, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi na kailangan ng registration. Anya, kung sino man ang nasa eligible population ay pwedeng pumunta sa vaccination areas. Kaya umano ginawa ang National Vaccination Day ay upang maitaas ang bilang ng mga fully vaccinated sa bansa bago man lang magpasko o mag-holiday season. Target sa nasabing hakbang ay ang mga hindi pa bakunado. Idinagdag pa ni Vergere na nakipag-ugnayan na ngayon ang Department of Health sa lahat ng local government units sa buong bansa at pribadong sektor para matiyak ang tagumpay ng vaccination drive. Magugunit ang target ng gobyerno ng bansa na mabakuna ng halos 15 million Filipinos sa 3 araw na vaccination drive. Samantala, ito mga OFWs na nabakunahan na o kababakuna pa lamang ay hindi pa raw dapat mabigyan ng booster shot. Ayon po yan sa NTF against COVID-19. May buong detalye si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, wala pang asang booster shot ang mga overseas Filipino workers na bagong bakuna pa lamang o naka-1 buwan pa lamang mula nang maturukan ng kompletong dose ng bakuna laban sa COVID-19. Sinabi National Task Force Against COVID-19 spokesperson General Udto na ang prioridad na maturukan ng booster shot ay mga OFWs na naka-6 na buwan na matapos ang kompletong bakuna at nakatakdang umalis para sa kanilang bagong kontrata. Ayon pa kay Padilla, may protocols na sinusunod ang mga vaccine expert kaya hindi basta-basta pwedeng bigyan ang mga tao ng booster shot nang hindi lumalagpas ang 6 na buwan. Ito kasi niya ang panahon na mataas pa ang bisa o efficacy ng bakuna kaya hindi pa nangailangan ng booster shot. Sa ngayon, sinabi ni Padilla na hinintay na lamang ang lalabas na guidelines o patakaran para sa pamamigay ng booster shots sa mga OFW. Ngayong araw ay nasimulan na nga last week yung pagtuturok ng booster shot sa mga
care workers, kasunod na ang mga senior citizen at mga may comorbidities o mga malalang sakit para sa dagdag proteksyon. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Okay, so hindi na matuturukan kung aalis patungong ibang bansa yung mga OFWs na lang. Siguro doon na yung booster shot ituturok, Bombo Raymond, sa ibang bansa. Tama ka dyan, Bombo Gerald, dahil hanggat hindi pa inaabot ng 6 na buwan mula ng kanilang second dose, hindi pa sila qualified. Hindi pa sila nangangailangan ng yung tinatawag na booster shot, Bombo Gerald. So pwede sila makaalis pa rin naman dahil yung bansa naman ay alam nila yung ganong efficacy period ng mga bakuna. So ang bibigyan lamang yung halimbawa lagpas na sa 6 na buwan mula no kanilang second dose. So sila yung prioridad na bibigyan lalo pat sila ay paalis na papunta sa panibagong deployment, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, sa ibang issue lamang, ang Pangulong Rodrigo Duterte may inaasahan ba mamayang gabi na talk to the people, Bombo Raymond? Well, as per acting spokesperson Secretary Carlo Nograles, Bombo Gerald, ay walang talk to the people ngayong gabi ang Pangulong Duterte dahil meron siyang dadaluhan ngayong araw, mamayang hapon o ngayon. Wala pa sila kasing inibigay na schedule, pero iyon ang pagdalo ng Pangulong Duterte sa tinatawag na ASEAN-China Commemorative or Special Summit, Bombo Gerald. So yun lamang yung aktibidad ng Pangulo at abangan natin yung magiging mensahe rito, intervention ni Pangulong Duterte. May Q&A or mayroon bang parang magsasalita ba siya sa media, Bombo Raymond, sapagkat talagang kaabang-abang itong sinabi nga niya na isang presidential aspirant na gumagamit ng cocaine, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, within the day ay negative. Wala tayong asahan na paghaharap o panalita ang Pangulo sa media, sa publiko, Bombo Gerald, dahil nakatuon daw ngayon yung kanyang atensyon doon sa pagdalo sa ASEAN Summit Special or ASEAN-China Special Summit, Bombo Gerald. Yun lamang yung ating aabangan. So, ang aasahan lang naman yan na abangan ay syempre yung magiging pahayag ng Pangulo kaugnay sa usaping pangrehiyon at syempre yung relasyon ng ASEAN at China, particular doon sa issue ng territorial dispute sa West Philippine Sea, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pinag-iisipan nila kung isasama o hindi ang mga booster shot sa 3 araw na National COVID-19 Vaccination Drive. Anya magbibigay sila ng anunsyo kung itutuloy ang booster vaccination sa loob ng 3 araw. Sinabi ni Vergere na ang 3 araw na National Inoculation Days ay nakatakdang patasin ang bilang ng mga nabakunahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng 5 milyong COVID-19 jobs kada araw. Nasa 33.3 million individual sa bansa ang fully vaccinated laban sa coronavirus. Napag-alaman na nagsimula na ngayong araw ang booster vaccination para sa mga senior citizen at taong may comorbidities. Noong Nobyembre 17, nagsimulang tumanggap ang mga health worker ng booster shot ng bakunang COVID-19. Samantala, mamaya itong PNP nakikipagtulungan daw sa Philippine Drug Enforcement Agency para sa pag-iimbestiga pa rin sa presidential aspirant na sinasabing gumagamit daw ng cocaine. At sa ating police report, isa naman itong patay matapos nahulog itong 2 kotse sa ginagawang tulay doon po sa Stanza, Cavite. At sa ating sports balita, itong pole vaulter na si EJ Obiena pinag-iisipan na daw magretiro na lamang matapos itong alegasyon ng patafa na pineke ang halos 5 million liquidation na hindi raw ibinayad sa kanyang coach. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung Philippine National Police nakikipagtulungan na sa Philippine Drug Enforcement Agency para sa pag-iimbestiga pa rin dito sa sinasabing isang presidential aspirant po yan na gumagamit ng cocaine. At nasa linya, nasa Campo Crame, si Bombohanay Soberano. Gerald,
Nagsasanib puwersa ang Philippine National Police at ang PNP o ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pag-imbestiga sa isang presidential aspirant na gumagamit umano ng cocaine. Ayon kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos, nasimulan na ng PDEG ang pagbeberipika ng naturang impormasyon at nangangalap na ng mga ebidensya. Paliwanag ni Carlos, nagbibigay ng update sa kanya ang PDEG pero maghihintay muna sila ng makumpleto ang investigasyon bago isa publiko ang resulta. Nakikipag-ugnayan din ngayon ang PDEG sa intelligence group para ma-validate ang nasabing report. Dagdag pa ni Carlos, aalamin nila sa Malacanang kung saan nanggaling ang impormasyon dahil hindi naman sila basta pwedeng dumirekta sa Pangulo. Wala namang time frame na ibinigay si Carlos PDEG para sa investigasyon dahil nagiging maingat sila sa pagkumpirma nito. Pagtiyak naman ng PNP Chief sa sandali ding mabalidate na ang ulat, magkasa sila ng operasyon. Tumanggi naman si Carlos sabihin kung may natanggap silang impormasyon hinggil sa presidential bet na gumagamit ng cocaine. Pakinggan natin si PNP Chief General Leonardo Carlos. Ideya sa ating kampanya laban sa illegal na droga. So, kaya nga po yung aming pong efforts is always coordinated with the Philippine Drug Enforcement Agency. Ako po, I will tell you na kami ni Wilkins, magkasama kami niyan sa PIDEA as pioneers of the Philippine Drug Enforcement Agency. Tindak na lang kay Wilkins yan if we need to compare para malaman namin yung direction or direktiba ng Philippine Drug Enforcement Agency in our overall campaign against illegal drugs. PNP Chief General Leonardo Carlos. Live mula dito sa camp. Yes, Bombo Gerald. May hint ba? Mayroon na ba silang clue kung sino yung tinutukoy na presidential aspirant na yan, Bombo na tinukoy ni Pangulong Duterte, itong PNP, yung side nila, Bombo Anali? Yes, Bombo Gerald, may pero ayaw sabihin ito sa media, pero off the record, may hint na ibinigay, pero ayaw munang sabihin dahil nga sa inaantay nila talaga yung official report, Bombo Gerald. Okay, bulong mo sa akin mamaya, Bombo off air. Pero may time frame ba itong PNP sa pag-iimbestiga dyan, Bombo Anali? Wala silang ibinigay na time frame, Bombo Gerald, considering na ang impormasyon ay galing nga sa Pangulong Duterte. Hindi naman pwede ang PNP na tanungin kay Pangulong Duterte kasi sinabi ni PNP Chief na may sariling intelligence information si Pangulong Duterte. Kaya ang ginagawa nila ngayon ay nangangarap sila ng mga ebidensya at nakikipag-ugnayan sa iba pang mga intelligence group para mabatid nga ang katotohanan hinggil dito sa presidential bet na gumagamit ng cocaine. Okay, abangan natin yan. Maraming salamat, Bombo Anali. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hindi na i-require ng Bureau of Immigration ng online appointment schedule sa mga fully vaccinated clients sa kanilang head office sa Intramuros, Manila. Sa isang advisory, sinabi ni BI Commissioner Jaime Morante, kailangan lamang daw magpakita ng mga clients ng certifications o vaccination cards para makapasok sa kanilang opisina para yan sa immigration-related documents. Ang mga hindi naman bakunado at mga hindi makakapagpakita ng pruweba na sila ay nabakunahan ay kailangan lang dumaan sa booking sa pamamagitan ng appointment system ng Immigration Bureau. Ang hakbang ng BI ay kasunod na rin ng pagsasailalim na ng Interagency Task Force sa National Capital Region sa Alert Level 2. Siniguro pa rin naman ng BI na mahigpit nilang ipatutupad ang minimum health protocols para maiwasan ang hawaan ng COVID-19 sa kanilang opisina. Yung Task Force West Philippine Sea ba magpupulong bukas para sa ilang aksyon kaugnay pa rin sa sinasabing pambubuli ng China at itong B4 vessel naman planong dagdagan at ma-report si Bombo Dennis Samito. Iminumungkahi ngayon ng National Task Force for the West Philippine Sea na dagdagan pa ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources pati na ng Philippine Coast Guard sa paligid ng shoal at mga isla na pinagtatalunan pa rin diyan sa bahaging yan ng karagatan. At ayon nga kay Task Force Chief at National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr.,
kung ang BFAR ang ide-deploy sa naturang lugar ay maiiwasan daw yung mga konfrontasyon at iba pang marahas na kalagayan katulad na lamang nung nangyari nitong nakalipas na araw na binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard yung supply team ng ating tropa doon sa West Philippine Sea. Ang BFAR na rin ang aalalay sa mga mangingisda at residente sa mga isla sa naturang lugar. May mga pagkakataon kasi na kinakailangan din tumawid papasok ng mainland ng Luzon yung mga residente doon sa Kalayaan Islands at gayon din yung mga kalapit na mga lugar habang ang mga mangingisda naman ay pabalik-balik din sa nasabing parte ng karagatan. Sa sitwasyon naman giniit ni Secretary Esperon na ang Pilipinas ang lehitimo na siyang dapat nakilalanin na may-ari ng nasabing bahagi ng karagatan at yung mga bahura at iba pang parte ng naturang dagat, Bombo Gerald, dahil 105 nautical miles lamang yung distansya sa ating isla. Habang kung titingnan naman, yung Hainan ng China ay 645 nautical miles. Lubhang malayo ito, Bombo Gerald, pero iginigit nga ng China, dapat ganun din daw ang maging paggiit natin, kaugnay pa rin sa naturang usapin. Tinitingnan din ng kalihim ang iba pang maaaring maging problema at ito ang kanilang inaagapan upang hindi na lumala pa ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Kumbinsido naman ang kalihim na may nararating ang mga inihahain na diplomatic protest ng Department of Foreign Affairs sa kabila ng pagbaliwala dito ng China. Ang importante umano ay nakadokumento ang bawat reklamo. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Isa ang kumpirmadong namatay sa pagkahulog ng dalawang kotse sa ginagawang tulay sa Tanza, Cavite. Nangyari ang aksidente sa Obispo Bridge sa Antero Soriano Highway. Lumalabas sa investigasyon na hindi raw nakita ng driver ang signage na may katagang Bridge and the Repair na nakapaskil sa madilim na lugar. Pero ayon naman sa kapitan ng Amaya 2 na si Anthony Arbis, binangga ng driver ang concrete barrier. Sinabi nitong nakainom daw ang tatlong sakay ng kotse mula sa bayan ng Maragondon sa Cavite pero sila ay taga Quezon City. Nagtamo naman ng minor injuries ang ibang biktima na agad dinala sa pagamutan at sa ngayon ay nakalabas na. Ang oras po ay alas 12:18 ng katanghalian at ang oras ay hatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Yung panukalang suspensyon naman ng train law excise tax sa langis ay pinamamadali na daw doon po sa Kamara. At ma-report si Bombo Dave Vincent Pasig. Nananawagan ang Gabriela Party List sa Kamara na madaliin ang panukalang suspensyon ng train law excise tax. Ayon kay Congresswoman Arlene Brosas, hindi naman kasi sapat ang mga rollback sa produktong petrolyo at nagbabadya pa ang panibagong sirit naman sa presyo ng langis. Nakikita niyang magiging malaking alwan sa mga motorista at maging sa mga consumers ang pagsasabata sa House Bill No. 10488 sapagkat tatanggalin nito ang mga train law excise taxes sa langis sa loob ng 6 na buwan. Sa ngayon, aprobado na sa komite sa Kamara ang naturang panukalang batas. Hanggat sa hindi pa ito nagiging ganap na batas, sinabi ni Brosas na dapat ding magkaroon ng rollback naman sa presyo ng LPG, gayong pumapalo na sa hanggang 1,000 piso ang presyo ng kada tangke nito hanggang sa kasalukuyan. Mas malaki din aniya pa dapat ang i-rollback sa diesel, gasolina at kerosene kung talagang sumusunod ang mga kumpanya sa pangdaigdigan na pamilihan. Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Formal nang hiniling sa ngayon ng Free Legal Assistance Group of Flag sa International Criminal Court o ICC na i-lift na ang suspensyon ng umano'y crimes versus humanity dahil sa drug war killing sa ilalim ng Duterte administration. Sa sulat kay ICC Prosecutor Karim Khan, sinabi ng abogadong si Attorney Jose Manuel Cheldiocno na ang kabiguan ng mga otoridad na panagutin ang mga sangkot sa war on drugs ang isa sa kanilang mga dahilan sa kanilang request. Sinabi ng grupo na ang isinagawang review ng Department of Justice o DOJ sa 52 drug war killings at 36 dito ang
ang sumabay sa imbestigasyon ng ICC mula July 1, 2016 hanggang March 16, 2019 ay hindi imbestigasyon dahil maliit lamang itong bilang sa sinasabing 12,000 hanggang 30,000 na napatay sa war on drugs. Dagdag pa ni Jokno, karamihan daw sa mga kaso ay nagresulta lamang sa suspensyon ng mga police officers sa loob ng 22 hanggang 180 days. Isa rin daw sa mga kaso ay humantong lamang sa pagkasibak at ang isang kaso ay ibinasura lamang. Samantala, kuha tayo ng update dito pa rin sa sinasabi po ni PNP Chief Carlos na binigyan ng 2 linggo raw para tapusin po yung investigasyon ukol sa pulis na nabulag dahil sa pananakit ng isang police official. At may report ang Bombo Radio Legazpi. Binigyan ng 2 linggo ang Special Investigation Task Group o SITG Brabante para tapusin ang investigasyon sa pananakit ng isang police official sa isa ring pulis na dahilan ng pagkabulag nito. Sinasabing nabulag ang kanang mata ni Police Master Sergeant Ricky Brabante ng Regional Mobile Force Battalion matapos na paluin ang bote ni Police Colonel Dolnuan Dinamling Jr. na Regional Commander ng Aviation Security Group 5. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Major Maria Luisa Calubakib, tagapagsalita ng Police Regional Office 5, una nang binuo ang SITG na tututok sa insidente para sa pagsasampa ng kasong administratibo laban sa sospek. Na-relieve na rin si Dinamling at nasa restrictive custody na ng Aviation Group. Sa personal na pagbisita ng PNP Chief, nagtungo ito sa biktima para sa medical assistance habang closed door ang pakikipag-usap sa itinuturong sospek. Definitely, ang statement po kan sa tuyang mahal na Chief, mahalato niya po ang report kaining SITG within 2 weeks time for him to decide kung ano po ang administrative case ang itatawta po sa suspect. Si Police Major Maria Luisa Calubakib, tagapagsalita ng PRO 5. Samantala, pakiusap ni Calubakib na hintayin muna ang resulta ng pagsisiyasat kasabay ng pagtitiyak sa katarungan para sa biktima. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bomber Faluzada nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Si Pangulong Duterte bibisitahin ang mas pinalaki na Johnson Airport at MacArthur. May pag-uulat ng Bombo Radio, Johnson. Matapos pinasinayaan ni Duterte Sekretary Totogadi noong buwan ng Setyembre, si Pangulong Rodrigo Duterte na naman manguna sa programa sa Johnson Airport. Ang dati passenger terminal building na ginawang triple ang lapad mula sa 4,029 square meters, ngayon 12,240 square meters na, kayang mag-accommodate ng 2 milyong pasahero bawat taon mula sa 800,000 noon. Maliban sa rehabilitasyon at ekspansyon ng passenger terminal building, bisitahin din ng Pangulo ang bagong kaap navigational aids at bagong administration building na pinunduhan na mahigit 950 million pesos. Titingnan din ni Duterte ang mas pinalaki na Port of Macar para naman sa komportable na mga aktibidad ng mga barko, cargo trucks at service providers. Kasama ni Duterte na darating ngayong hapon dito sa lungsod ang kanyang kapanalig na si Senador Bongo na takdang mamigay ng tulong pinansyal sa mga single parent. Ulat mula rito sa Bombo Radio, General Santos. Bombo Galano para sa Pamsa Radio na Pilipinas, ang consistent #1 sa Jansan Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nasa kustudiya na ng pulisya ang person of interest sa nangyaring aksidente sa isang Christmas parade sa Waukesha, Wisconsin. Umaabot sa 28 katao na ang sugatan matapos bumangga ang isang red SUV sa mga taong nagsagawa ng parada. Sinasabing bilang nasa 11 ang adults habang 12 ang pediatric patient na pawang dinala sa 6 na mga hospitals. Nilinaw ng mga otoridad na wala silang tiyak na impormasyon tungkol sa mga pinsala sa ngayon. Ngunit may natanggap silang impormasyon na mayroong ilang mga nasawi pero wala silang anumang detalyadong impormasyon sa mga namatay. Ang White House ay nakikipag-ugnayan na sa mga opisyal ng estado at lokal upang mag-alok ng suporta at tulong kasunod ng insidente sa Waukesha, Wisconsin. Bombo Sports News. Gusto lang nagbanta ngayon itong Philippine Pride at Paul Vaulter na si Ernest John o EJ Obiena na magre-retiro na lamang ito kapag hindi na ayos ang issue pa rin ng Philippine Athletic Track and Field Association itong patafa sa sinasabing pamemeke nito ng mga liquidations sa bayad nito sa kanyang coach na si Vitaly Petrov.
Anya, ikinukonsidera nito ngayon ang pagreretiro at ipagpapatuloy na lamang ang pag-aaral at posibleng tumawid ng ibang bakod or sa ibang sports. Ginit pa rin nitong kailangang mag-public apology ang Patafa dahil pa rin sa mga alegasyon lalo na't hindi na ito makapag-focus sa kanyang ensayo matapos makaladkad sa naturang issue. Narito ipinagbabalik kasi ng Patafa itong sa 26 years old na Paul Volter ang nasa 4.8 million pesos na hindi niya ibinayad sa kanyang coach. Sinabi ni Obiena na bukas ito sa anumang investigasyon para malinawan ang nasabing usapin. Kaugnay niya narito ang paliwanag ni EJ Obiena. As we are now talking slander and defamation of character, I have retained legal counsel and I do intend to pursue this vigorously. Last but not the least, fact number 8. The only resolution to this now is a full and public withdrawal of investigation and a full public apology from the authorities involved in this. If this does not happen, I will consider my other options being an immediate retirement from the sport that I love in the Philippines and probably return school. As much as I believe there's more for me to achieve, I am also evaluating other options in the field of sports which I may or may not disclose in the latter date. I will not continue to operate under this kind of situation. I'm unable to focus and to train properly with this hanging on my head. As I said, if you want a textbook example of how to destroy an athlete, you're seeing it right here and now. I welcome a full and open accounting. I have nothing to hide. I'm an open book. Samantala sa mundo naman ng basketball sa NBA, bagamat ejected sa laro ang Los Angeles Lakers superstar na si LeBron James, ay dalalo pa rin na yung kanyang koponan kontra pa rin sa Detroit Pistons sa skora 1-1 or 121-116. Kita pa rin sa video ang pagwasiwas ni James ng kanyang kamay at tinamaan itong Detroit Pistons center na si Isaiah Stewart na siyang dahilan ng pagkaka-eject ng superstar. Nagtamo si Stewart ng malaking sugat sa kanyang kanang mata matapos masuntok ni James habang pumuposisyon sa free throw ni Jeremy Grant sa third quarter. Pinangunahan naman ni Anthony Davis ang panalo ng Lakers na nakapagtala ng 30 points, 10 rebounds at 6 na assist, habang si Russell Westbrook ay nakapagtala naman ng 26 points, 10 rebounds at 9 na assist or 10 assist at 9 na rebounds. Dinagdagan pa ito ni Carmelo Anthony ng 18 points. Samantala, dahil pa rin sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At
Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! 33 minutos mga kabyanan nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Welcome sa pagpangalagad sa panatuntunan Bombohanay sa Udto. Pitsa 22 kita sa bulan sa Nobyembre 2021. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa aton ang pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents ginasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita sa balita lokal, Comelec and Bank ang may puder sa pagdeklarar sa isa ka nuisance candidate. Sunod sa aton diriya nga provincial Comelec officer. Samtang halin sa 20, nagnubo na lamang sa 2 ang quarantine facility sa Bacolod. 5 ka midway facility. Samtang may update man kita karon banwa sa mga sakada nga nagpalagyo dito sa ila sila ginaobrahan sa may siyudad sang La Carlota. Kag sa balita nasyonal, water cannon attack sang China sa supply ship sang Pilipinas ginkondenar sang 5 ka mga kapungsuran. Mayo pa ang 5 ka mga kapungsuran nga wala man sang kahilabtanan sa aton, ginkondenar pa ya ang ginhimo sang China sa pagbumba sang tubig, pagbirada sang water cannon, sa ginpatigan nga water cannon attack sa sining barko sa Pilipinas nga magadulong sang supply sa pagkaon sa Ayungin Shoal. Samtang aton nga presidentiya wagid sang tinimok-timok, wagid ya sang gamay nga pahayag. Sumugod pa malang nga daan sa pagpungko sini, tubtob subo nga nag-anom na katuig, wala gid ang ayato nga promisa to nga ipakigbato naton ang West Philippine Sea. Ang mga kapuluan nga namtang dira completely opposite no sa aktual nga natabo. Tindi man nagkakulugan nga kung mag-react kita kag ipakigbato naton aton kina matarong magira na dayon kay daw halin pa masang una, daw gina-inject sa panguna-una sa mga katawan niya. Diya nga, magira ta sa China, kasarang sa China, how? Ay, ano na lang gali, hindi na lang hindi lang gigilig kita magpagigbato sa aton kinamatarong. Kaya di ba nagkakulugan ko ni pagigbato na aton na dahil aton kinamatarong sa West Philippines, magira na din ng China. O, di, hasta subo, nagsulod na sa anom katuig. Sige kita pa protest, padala sang protest action. May mga diplomatic protest na patigayon. Di nagagirab lang China. Samtang pila ka mga Chinese vessel sa Ayungin Shoal nag-pull out matapos ang water cannon incident. Kag ini mga kabyanan, matapos man nga nag-react ang pila ka mga kapungsuran. Lakip na ang Estados Unidos. Kaya man ang China, hindi man mag-attract sa Pilipinas ka mag-gira. That's why nga nag-pull out. Kaya sila man dayo, no?
kag nagpangisog naman to ang aton nga persa militar niya magapadala liwat to sang supply ship kay bagadulong sang pagkaon sa Ayungin Shoal. So din nagapakita yang way sang gira hindi na magira ang China sa Pilipinas. Ang China ginimo sang China sa war lang na sa ton nga kuno magira sila pero hindi sila they cannot afford to wage war sa Pilipinas kay hindi naman Pilipinas mangin kontra nila sini. Kay balugid ang China nga damo nga mga kaalyado nga pungsod ang Pilipinas nga mag-aapin. Ang isa lang gali sa naging problema banwa kun nga ang daw hindi kita makaik sa nagligad. Kay ti pagpungko pa lang ni Presidente Duterte, grabe na rin pagkontra niya sa Amerika mo. Nga isa sa mga kapungsuran nga amo amaga dipinsa sa aton ti paano abi hindi ka magpangalag-ag magsinya siya ukoy-ukoy na lang tayo sa China kay away ta si may mahimo sini. Paano pa kita may mahimo kay ang ultimo nga magadipinsa sa aton gin si Kuwaita. Subong naman lang niya nga daw nagkitaliwat daw nagbalik naman ang aton nga maayo nga buot sa Amerika. Nga daw ang naman kung magtayadahay sa West Philippine Sea, definitely ang China hindi na mag-atrakar nga magpalupok nga kita nyo si Ping Lacson nakaabot gani dito sa Ayungin Shoal. Nakabutang gani isang bandera sa Pilipinas. Galing kay ang ginimo subong ni Ping Lacson ulihin na sir. No? Kung ginimo mo na pagpadulong dito sa West Philippine Sea, sa una pa lang, taniway na yan na subong siguro, basi hayahay na kita nga, kag libre kita magkakanto sa mga kapuluan, nga nasakupan sa aton exclusive economic zone. Ulihin na sir, no? Kanto ka lang dito ya kay tungod nga mapalagan ka presidente. Samtang sa mga nagapanguna ng mga balita international, protesters kag kapulisan kinagula mga kabyanan sa pila ka mga lugar sa Europa nga maging patuman nga lockdowns. Amo natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato nagapangalagan karon sa Lunes edisyon sa panatuntunan Bombohanay sa Udto. Karon dugay-dugay sa pila ka porsyon sa pagpangalagad sa sini nga panatuntunan. Magkuha kita sa report gikan sa Bombo Radio Davao. Ini banwa may kantanan ini sa kontrobersyal nga pastor, si Pastor Kibuloy. Nga ginapasakaan kaso dito sa Estados Unidos. Sex trafficking. Kag suno sa DSWD, Anay DSWD Undersecretary nga dako ang posibilidad ginalantaw nila nga kadamo sa mga katuntuhan nga nagakalatabo sa siniyang simbahan ni Pastor Kibuloy ang nagkakatabo dito sa Davao. Long time ago, antes pa man nag-tribukaho ang ining issue sa ginpasakani sa kaso sa Estados Unidos. So gibalo naton karon kung may aras ang pahayag or statement gikan sa kampo ni Pastor Kibuloy. Gibalo naton karon dugay-dugay mga kibanan pagi sa Bombo Radio Davao. 40 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Diri sa panatuntunan na Bombohanay sa Udto magabalik kita banwa pagkiligid gilawang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarisay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Masalamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nag-gift pack sa magamit ko sa akon nga panimalay. Ginagwanta lang ang kapigado nang bulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio, Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi naging sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa Undersecretary kag ginaulat naton ang ila sining statement nga ipagwa mga kabyanan may kantanan sa sining iskandalo daw nga naulamiran ni Pastor Kibuloy sa ila sining simbahan. This time, balikan ko anay ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos kay developing story ini. May kantanan sa isyo nga ginatalakay naton sa sining pagbulig naton sa mga sakada nga nagapalagyo gikan sa ilagin obrahan daw nga kampo sang Tubo. Kay daw hindi nila mabatas ang hindi mayo nga pagtratar sa ilang pagkaon, sa sweldo nga masyado kanubo. Ang promisa sa ila 150 ang adlaw. Pag abot diri na imo na lang 130. Pero sa 150 nubo man gani gyapon nga sweldohanay sa mga obrero sa kampo. Amo ning pinaka masakit nga kamaturan banwa kun din pa to ang nagatrabaho sang putoy-putoy nga grabe ang trabaho. Ang kabugat ng trabaho, dito pa yang gagmay ang sweldo. May interview si Bombo Franz Andrew Burgos sa Cabo sang sining mga nagpalagyo nga mga sakada. Kaya subong man interview sa department o sa regional director sa Department of Labor and Employment or sa ila sining focal person sa Doli Region 6. Yari ang report, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo dano sa ato ning ginabantayan mismo kung ano ni ang resulta when it comes sa pagreklamo sa nasiling ning mga nakapalag yung mga sakada from Nabas Aklan nga diri lagi dala bobutan sa probinsya sa Negros nga sa siyudad sang La Carlota nga muli nga siyudad Candelaria ang ilan nga ginaobrahan subong but because pag-expectar nila bumudan nga maayo bilang pag-amuma dito sa Senda Candelaria. So amo ni bumudan nadala sila kay nagupod sila diri sa probinsya para magtrabaho bilang mga sakada. Pero masubuin ni bumudan sa bahay nila kay because nga kung ano ang promisa lain niya gali bumudan ang resulta na pag-abot rin nila sa probinsya na sa Negros.
because no nga nalagyo ni sa Bombohanay because hindi bala maayo pagamuma. Kag isa pa do may mga pagpamahog man sa ilang nga kabuhi. Pero Bombohanay sa kaangot sini no kag sugpon man sa ilang nga sitwasyon subong. Ato ni nakigangutan ang Cabo Bombohanay nga ginkilala lang kay alias Michael Bombohanay no nga sa ato nga pagpakigangot sa iya. Kahulat ni sila Bombohanay actually sang schedule para makigasapol sa Dole. Diri sa provincial office ng Dole. Because nga ginapabalo ni sila sang Dole nga maay chimpo gid no kung schedule ni Bombohanay ng ilang nga pagistoryahanay. No para matagaan bala sa nga kausayan drang ilang nga problema kag mismo makapauli man sila no sa ilang nga lugar o kon dito sa Nabas Aklan. So mismo sa kay alias Michael no ginosita man atong Bombohanay kung kamusta ang ilang sitwasyon sa buong do mo lang gitang gihapon. No kag duwa lagi man kuno nag-atubang sa ila ang nasiling nibing nga mga bossing tra nila kun mga handler nila no nga motobi Bombohanay nga gina-mentionar man nila naging kilala ni kay Wilma Alpas kay Giovanni Alpas no kag ginasiling na nga mag-asawa gini nga mga handler. So di panawagan mismo si alias Michael nga tutok sa Bombohanay bisitahan sila bala no kag gusto man nila makiga-istorya na silining nga mga handler no nga gikilala kay Wilma kay Giovanni. But subong do lagi kuno nakapakita kaya ginalauman na lang nila ang Department of Labor and Employment para matagaan ni Bombohanay sa kausayan lang problema. Kay sa mismo sa Dole may natala na nga schedule pero wala ini Bombohanay na tumod kung saan o gid man ang ilan nga pagistoryahanay no sa ato nga sang sini nga mga sakada kag sang Department of Labor and Employment Bombohanay no pero galao man si Michael nga base pa lang no pagi man sa ato base may positibo nga resulta na because man sa mga pagbulig man bala sila Bombohanay because no may mga ayo sila gani nga gusto sila bala magtubangay kay Bombohanay because sa kadlok bala may pila ka mga sakada nga nakapalagyo Bombohanay nga wala sila nakapadulong syempre may kadlok sila kag mas mayo na lang mas piliw na lang nila kuno nga manago na lang gid no tiyan mo na siling sa nga mga sakada nga nakapalagyo kag sa kay Michael Bombohanay tiyan mo na lang ginaano nga wala tulad sila kung saan man ini nga magasugod na sila ato bangay sa nga Department of Labor and Employment kag sa dugang lang gid Bombohanay actually ang alkalde sa nga Nabas Aklan in contact sila no gitawgan sila kung ano ni ang posibilidad nga or ang posibleng nga mabulig sa alkalde man para sila kag sila man mismo Bombohanay makapauli na sila nga tagsa ka lugar no especially dira sa Aklan Bombohanay. Yes, Bombohanay no so may pahig diri sa aton ang pagkigangot nato no sa Cabo sang sa Hacienda Candelaria si alias Michael. Yes, Bombohanay. Ining Cabo nga na interview mo sa subong adto pa ni siya gyapon didto? Correct. Si aragin sila gyapon Bombohanay mo lang ganing gin-check naton na liwat kay base bala kung nakadwa na sila bala no kung di pa sugtan sa lang. Pero wala pa gid sang taga-labor nga nakakadto didto. Kay as of now wala gid gyapon Bombohanay dapat ang Department of Labor dapat ang Department of Labor ma-checkar gid dito ini masiliya nga ipatawag ini sila kag magkonferensya sa opisina sa labor nano na yang pataway inyo man. Katuan nyo gid kay para mabalaan nga para makita sitwasyon Bombohanay para makita sitwasyon sa mga farm workers dito. Yes. Kaya mo to Bombohanay nga mismo sa Department of Labor province diri sa aton nag-mention na mo to Bombohanay nga padalan to inspector do wala man ting siling nila ya mo lang na no nga masapulo na nila Bombohanay sa maabot nga tiempo do why na kung sa pulon why na daw pareho na bala nga kung may magreklamo diri tapos hindi ta i-air kay hulaton ta to mag-istoryahanay sila ang pareho nga partiti why na pulos ang why na pulos mag-exist tadi kay hindi magilian naton ma-air. Yes, okay na no ikatog din na Bombohanay. Kaya mo na ining ang Department of Labor ano pa ninyo pagdakop sina dira paano nyo madakpan ang inang kung matuntod man nga may maltrato nga nagkakatabo da kung hindi pagkantuan ka mahulat na lang kabuya magkonferensya na kay mga ginunanon kay kung dira na lang kamo magulat sa inyong opisina kaya kung ano ang yambal sa nga piyak nga partido ti amo na lang na yang kamaturan da kung ang yambal sa piyak nga partido mo kamaturan pabakod-bakod na kapag padako-dako tingog da kung sino dako tingog siya magdaog Bombo Andro. Ate mo na Bombohanay ang masubogid nga kamaturan no kay siyempre silang poder do ang ining nga mga sakada bit masiling nato nga madaog-daog lang because nga
wala mas na bombudan sa nagkakaigog silang preparasyon ng para sila ko galingon. Ginpahog pa nga daan ni yes, sila nga pamatyon isutukil kung magatubangay ito sa opisina sa labor. Mudluan na ni isang mata sang handler ang ining mga sakada ni mapunaw na ni pro. Yes. Amogid. So gid na no kay siyempre bombudan para sa ilaya trabaho nila pangita no. Kay nadalao man sila bala bombudan nga biskan tuod gamay ang sweldo sa ila. Pag ginatuwa nga ito, Bombohanay, kay balukag kung anong posible nga matabo. Pag ginatuwa nga ito, masiling malaling recruiter nga, samtang gadungan, mudlo sa matabla sa mga sakada nga nagpalagyo. Siya, hindi ba lang nga pakaon ka mo sa insakto, tapos dala mudlo sa mata? Igo na magsiling sakada siya, sir. Siya, hindi ba lang nga 150 ginman ang nabaton yung sweldo, kadadlaw, sabat, dala mudlo sa mata. Di makulbaan to ang sakada pa siya, sir, 150, sir. Siya, nagbinutig ka mo? Sir, nagbinutig kami, pero itong ginambal sa mga sakada, galing kay, paano kapadaya nga, samtang nga ginatubangay sila karon. Daw kulang naman siya, pag piyok na karon, hiluthangon ta ka. Daw mo na lang ka sistema. Why ko, amo nang ginapananaw ko, no? Why ko magsiling nga, amo gining himuon, amo gining ginahimo. Pero amo nang ginapananaw ko, Bombo Andro. Ito do amo ginabombudan mismo ito na picture automat dala tinga mo na makakadlaw man kita sa reaction ng sang kung posible gid ni bombudan nga matabo no ang mga sakada bombudan. Kung isip po naton why di kami may himo dito do kung nagpabalaway sila sang kapasidad bala bombudan nga disiplinahan man nila lang ilang ako galingon. Because nga una nga tinaga nga magwagi na sila pigado mo no ay way kami korta way kami ano ni sa kogalingon namon no kay di kami kaano sa abogado namon kay because nga 150 pa lang nga ang korta namon kada adlaw kun ang sweldo namon kada adlaw kay bala bombudan ang masubo-subong no so dapat gani ang sa bahay mismo sa Department of Labor and Employment bombudan nagapangayo man mismo sa nagakaigogin nga o kung napadali man dalang panahon para matapos kag masolbar na ini bombudan sa bayan sa sakada kay mismo si alias Michael ni do na dismayagid man sa bombudan sa pag-istorya naton katuno pa lang daan sa ngeri nga pag-istorya sa aton duga ano dito bombudan duga ka dismayagid sa bala so galuya balang iya nga tingog bombudan sa tuno tang dan pangambalya because nga mo ni Beo ba siguro may gipromisa dabing dole actually do naga-contact man ang dole sa iya nga kamo ning tempo kung sa maling adlaw ato ni pag-istoryahan upod sa inyo nga mga lideres dira kon mga bossing dira bombudan sa nasiling ni nga hacienda no dira sa La Carlota bombudan. Sige pamatian tabi ang kabo. Yes bombudan no. So ang pahayag mismo ni alias Michael ang kabo sa hacienda Candelaria. Marangan sir wala sa naman ang schedule ang dole sir mayang mitanan. Nakakadwa mo. Bawas na magawa kami sulangon lang ni sir. So, ano ang ginambal? Kipira nila sa inyo? Ipromisa nila sa inyo, da? Malwa, mas nakastorya sa amin, sir. Why ganit nakapakita sa inyo? Plano nyo, da? Ay, amang plano, sir, ay tuloy lang naman ang duloy, sir. Why patagya po, may nakadwa? Why pa? Dire-permis ka kampo, sir. Ang inyong pagkaon, dira? Ay, mamang Japon, sir. Ay, mato, sir, reklamo naman, sir, dahil sa anong istorya, hindi tinatupad. Ay, nga sir, bakit matagal na sila sa kontrata, ang traktor, bakit ngayon lang daw nangyari, sabi nila. Ay, kapon may pulis pumunta dito, dalawa, tapos sinarap yung kabo namin, tapos yung pinsan ko, tatlo, bali apat sila. Sinabi ng pulis, yung sinabi nila kapon. Ay, nihintay lang namin yung dole, sir, kung kailan schedule. Wala pa, sir, ay nihintay ko lang yung schedule niya. Kasi Sabado, tumawag sa akin yung dole, sir. Ano sinabi ng dole? Sabi sa akin Mike, hintayin mo lang yung schedule natin. Okay. Ay gusto niya, sir, Biyernes sana yung tatlo. Sabi ko hindi pwede tatlo, paano kami lahat dito? Dapat lahat kami dito. Bawa, sir, sabi ni Mayor, hindi na pwede yung tatlo, dapat lahat kami. Hindi, sir, yung Mayor sa yung Mayor namin sa Nabas. Okay. Nakalabot na ni galing nga isyo sa mayor sa dinto Nabas? Yes, pakla na bombudan, no? Nalabot na to, may matay ang ilang alkalde, ato hindi man pala yung sensitibo, bombudan nga magbulit sa iyan ng mga pumuluyo. Bombudan nga, aridri subong,
So, that is mga bisa paano tayo ang inakagadi doon nakapangita man sang pamahagi. Pero, may medyo madugay-dugayan pag rumamudan na makapadangat sa bulig ang ilan ng kalkalde, no? Para makapauli na ini ang ilang mga sakada, no? Dito sa Nabasaklan, Bumusan. Di ining mga sakada ni nga nakapalagyo, hindi niya magpuli sa aklan kung hindi man upod ang mga kopdanan ni nagkalabilin. Sakto, Gid. Kay pili na mo ang plano gali kuno ju kaya lang balang papuliyon bala. Di daw pamatyagan ko daw ginawa ka panago subong ning apat ni nga nagkapalagyo kay daw may pagpamahog kuno sa kabuhi nila. Ate amo na nang mabudlay Bombodan. Actually Bombodan let's declare na gid gali no. Actually tatlo lang gid sila gali ang nakapalagyo. No? Tatlo lang gid sila gali Bombodan. Oo. Oo, kaya ang upod rin nila daw mo tubing nagbulig sa ila, no? Tulong din sa Bombo sa aton dire para makapadangat sa sining reklamo, no? So tatlo rin Bombodan ting nagapanago sila. Pero subong tido nagapangita sa Bombodan sa ilang applyan bila sa trabaho kay syempre pigado mo. Oo. Maway pa sila dati Bombodan kanon, mahuya man sila sa ginatinira nila kay because wala sila kwarta. Wala sila gani Bombodan sa tinirahan gid bala nga balay, no diri sa Bacolod Bombodan. Amo gali. So samtang ari sila diri kay wala pa marisolbar ang gini nga problema, mangita na sila sang lubrahan di sa Bacolod. Yes, correct, no? Kay usisa ko nato ang nagbulig man sa ila. Nga kung kamusta ang ilang sitwasyon subong, kaya wala mo na mention sa isa ka nakapalagyo nga sakada, nagapangita-ngita sila na isang ila ning maubrahan, no? Para hindi man sa wala mo magutman diri sa Bacolod kay amo lang itong ilatan nga saligan, galing mo pa to ang ilang nadangtan no sa sining asyenda Bombodan. Ti ba si makontak mo ning mga sakada nga ini may nahambal mo to sa nagligad nga na pagpalagyo nila tong tatlo to ang ila lang gani nga mga panapton ang ginsuksok nilang ipang dubli-dubli nga bayo wais lang kuno mga bayo. Yes, mo gani Bombodan kay because sa pagdubli-dubli sa mga bayo ako na nato kuno bala Bombodan ang estilo nila para makapalagyo sila nga hindi bala mabalaan nga malagyo sila no. Kay kung may dala sila, kay kung may mga binagtong sila, abot gid. Kay daw may ari di inugatag nga mga bayo para sila ho. Ate oo, bayo gid no. Kadtuaran diri sa Bombo kay may at least magamit pa nila mga t-shirts di kag ang iba din pwede pa ganit pang lakat ni may largo pa di ho. Aba, di mayo gid na no. So at least Bombodan lang no may nga persona nga magabulig na sila. So tingwada ni Bombodan nga mapabalo sila no kay because nga may nagatag dire. Diri sa apon sa Bombo nga para ato nag-facilitate bala, ato nag-facilitate nga madala sila diri basi nagapamati subong. No, kung pwede nga makakadto diri kay para makuha ang ining inugatag nga mga bayo sila niyo nga suluksukon nga largo. Sakto gid Bombodan no. So ato ni sila karon nga pakiganutan nanungod sa sinibi nga paghatag no sa mga panapton para man sila. Eh tungod Bombodan hindi pa ni mapaktan kung asta sa lo nimo no. Kung asta sa lo ding ilang pagtiner kung asta sa lo to ya Bombodan makagwa ang ilang mga kaupdanan nga nabilin dito. No so as of now kay mo nga nagatingwa mas sila bala Bombodan nga makapangita sa trabaho para man sa personal bila nila nga kinanglanon kag kung may dako-dako kag kung may sobra man basi makapadala man sila bala Bombodan sila nga pamilya kung sa mahimatan nila dito sa clan. No kaya ang problema ni karon sa danang bulan sa Disyembre. Bombo Andro ang problema ni karon wala na sila nagpadala sa pamilya to nila sa aklan. Makaluloy pag gintinira nila subong kay tatlo sila kabilog ang hiya pala kanon basi way man to bugas nga tiligangon. Correct. Amo gid Bombodan no bata sila mismo gani guro no tay kabalugi kita nga basta magtiner ka lang sa isa ka lugar kay laban ni syempre Bombodan na Bombo Andro. Bombo Andro. Bombodan. Laban-laban ni ang gintinira ni nila subong kung sa diin di sila nagapanago basi kuan man tama-tama malaning ang pagpangabuhi bla kag tama-tama laman ang mga ang ila sini konsumo. Yes. Amo gid mo Bombodan hindi kina malipod no. Kabalugi kita subong daan nga sa amo pa nga sitwasyon. Ari pa kita sa pandemic kandang kapigadon subong Bombodan tilapnagon man. So hindi kina naton man ma-deny nga ang natinira ni nila but Bombodan wala lang gid sila nanugid kung diin gid bala no but within Bacolod lang man sila. Kay because nga syempre no man sila nagapanago man sila bala para sa safety man nila Bombodan no. So at least bala ang nagbulig sa ila ti willing man bala Bombodan nga ni sila nag-uon bala no. Kag naman sila Bombodan nga suportahan man sila bisan paano no. Kag kung ano gid man kabudlay ang sitwasyon subong
at least bala may isa ka persona nga handa gid magpulig man para sila Bombodan. Sige tanawon ta na nagkaroon kay basi masulduhan ta kay baklan na 5 kilo ng bugas dugang na. Correct gid no, at least bala Bombodan dugang pa man na. Yes, no, kagamis mo no, sa mga nagbulig man magatag man bay Bombodan siya na mention mga panapto ni kag ako ano pagidabing mahatag no, basi pa lang niya no, nga makabulig man sila bala Bombodan. Magkaluluoy man ni Abi Bombo Andro, ako nagadugo ang akong tagipusoon may amon nga nagakatabo kay nga kag nga daw ka kinahanglan nga buligan kay inis lang ang mga tao hindi ni mga tamaran nga nagapakilimos bala. Kung gisa kadamo din nagasaka gani sa Bombo nagapangayo sang inugpliti kay mapuli kina stranded pero mga tamaran nga tawo kay wala sang trabaho iniya nga mga tawo na kuan sila na stranded na kung bagabla daw na bagyuhan nga nag-seek refuge sa isa ka balay nga hindi ni sila mga tamaran nga tawo the fact nga nagkanto sila di sa Negros kay nagpangayaw sila obra nga nagpangarga tubo ka nagtapas ang tubo mga mapisan ini sila nga tawo nga nag-ibuwal lang sila naglayas kay tungod nga naka-eksperyensya sila sa hindi makatarungan nga pagpatrabaho sa ila kag pagmaltratar sa ila. So that's why nga nagpalagyo kay sila nakibalo nga may ara man sila yasang ginatawag nga tawhanong kinamatarong Bombo Andro. Yes. Amugid Bombodan no, kay syempre dako gini ang paglapas man sa kinamatarong sa isa ka persona o sa isa ka trabahante Bombodan nga mo nibig matabo bala no. Subong nga panahon wala na niya Bombodan sa mga pagpamigos mo. No, tumalagsa hoy ka na lang gini makabati si Mike sa una pa ni Chimpo pa ni Barok kini ara gini Bombodan sang mga pagpamigos siya no. Subong nga moderno nga panahon wala na niya Bombodan ang nasiling ni mga pagpamigos kag pagpangulipon hawan bala Bombodan si sekapareho mo Bombodan pagpangulipon way na iyang kay daw kaangay bala kung gisanga ini mga tao nga ginapang-hire naton daw ginahimo naton ulipon daw ginabahumando naton bla Bombo Andro way na iya hindi na dapat yang magkalanabo subong Bombodan batian mo hindi mo makuha yes Bombodan so siling ko nga sa subong hindi na dapat yang mag-exister ang ining mga pagpangulipon kag pagpangbahumando sa mga kubos naton nga mga kulturan. Hindi na ni Andrew mabatian sige lang anyway. Dahil abiniwat no. 13 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa aton pangalagad sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Pagkatapos diri Bombo Liani or Bombo Carla palikudayon to sa tao to sa guwa kay may ato man to sang concern nga nabungguan ini siya daw gid ulikid sa tagiya sang kanter nga nakabunggo daw kag masiling lang yang tagiya nga pasaka lang kaso daw tinuntob lang yang opisyon daw kadamo sa mga katuntuhan nga nagkatabo sa aton kalibutan no ina balang ang isa ka tawo nga pigado na dingutan sang kapalaran daog-daogon pa kag panagaan lang naton. Paano abi na karon magnabi ang aton yang pagsinalayo kung amo nang pamatasan naton man. Ginalikawan naton nga mag-rebuild mga katawhan pero ginahimo ta nagaduso man sa mga tao para mag-rebuilding. Ara na balikan naton abi si Bombo Andro. Bombo Andro, please come back. Yes Bombodan no. So nautod kita because hindi mayong panahon subong Bombodan. So tayo mo to no supunan to naton no. Well dapat subong niya sa muli nga moderno nga panahon Bombodan. Dapat kag may mga nagakaigo ginibig nga mga layino ka makaprotekta bala sa dignidad sa isa ka persona. Kag subong kung sipo naton Bombodan wala na ginay dapat no. Okay. Bombo Andro, may supisente kita nga mga layi. Kag in fact may aras ang ahinsya sang gobyerno nga mo ni magatatap sila amo ni Department of Labor and Employment. Kadamo sa aton sa mga ginatawag nga mga labor law, mga kasuguan sa pangabudlay. Ang problema lang, wala ginapatuman sa insakto. Kaya ang departamento, nga mo ang magatabang sinisila, ay sus, daw hindi man makatabang, daw mo man ang talabangan, daw hindi gani makalin sa ila opisina, kaya hadlok siguro mabalasan. Nga dapat ilan yung obligasyon niya nga magpakanto sa tanan nga
mga ginatrabahuan diri, mga workers sa naon ang sitwasyon kung bala okay lang sila, okay lang sa ilang magkaon sang uga kada adlaw, ka magkaon sang tinapa kada adlaw. Why ni ginahimo nimo? Dapat siguro ipanawagan ta naman kag tuksoon ang Department of Labor and Employment nga ubrahon nila ilang assignment, ang ilayang mandato santo sa pag-create sa Department of Labor and Employment. Sa ngalan pa lang, nag-explicar na kung ano sila, Department of Labor and Employment. Kaya dapat mag-atinder sa mga workers. Pero kung kaysa, imbis nga sila matinder, sila pa yung gusto atindiron, Bombo Andro, ano ang hambal sa Department of Labor and Employment sila dire? Bumudan, no, may mga proseso na actually nga ginhatag diri sa ato, no, gin-explicar man sa aton sa Department of Labor and Employment Regional Office 6. Kapag bumudan sila nga tagpamabaw kon piayo nga si Sir John Mandario. So bumudan may mga nagakatala gini nga mga papeles bala, no, especially kung sa una pa lang daan nga lugar. For example, nagkatutubing ba recruiter o kung mga contractor bumudan. So dapat may mga nagakaigo ng mga papeles na pagkapermahan kag kung anong unod siyempre bumudan dira, dapat sundon kay kung ano gid man ang napermahan kag sa kasulatan no. And then may mga proseso ni bumudan kaangay sa pagkabok diri bala. Una dapat ang mga kontraktor ako nang nga mga masigneto nga mga handler bumudan amo gid sila magapabalo una no diri sa mga provincial offices diri sa aton sa Negros no nga may mga numbers of sakada o mga migratory sugarcane workers nga nag-abot diri so dapat i-record na bumudan sang mga kontraktor kag ipabalo man sa labor no nga may abonate dapat sila mapabalo. Yes, bumudan no. Tinamad ng opisyo, tinamad na nga patakaran, tinamad na nga pagsulundan sa Department of Labor. Tinamad. Tiabi karon ko ng mga recruiter illegal. Do you think lisensya pa sa Department of Labor ka magambal nga Department of Labor may pulo kundi ka mga trabante alin sa Panay nga magtrabaho di sa Negros o ilista nyo ini. Do you think may matabo nga kangay sila? Wala so, may matabo. Yes, correct. Kaya mo na pala bumudan may mga dapat kinaslegan nga pagsulundan bala no kay mismo ting Udole bumudan proseso man sila sang mga mga papeles ni no sa mga migratory o migratory sugarcane workers. So mismo man sa ila nga tagpamabati ari bala bumudan. Actually no ang swelduhan na ni bumudan hindi niya per day no. Kundi per ton nila dani nga kali bumudan ang swelduhan ay dapat sa mga sakada. Bumudan so sino nagsiling nga per ton nila da? Bumudan so naman mismo sa Dole no ginhatag nila ang naibaluan sa Dole per ton nila da pero paano kamo Dole na kay balong ang pagpatuman sang pagbinayraday per ton nila da? Base per ton nila da yang kontraktor ang nagkontrata pero pag-abot na sa trabante per day na ang balayran. Kaya mo na, no? Kaya ang ginistorya to daan mo budag, ang dismo diri sa aton, kaya panangat sa mga nakapalagyo, per day kaya bumudan ng sunduhan. Pero bumudan na, bala, no? Dugang impormasyon para maatagan kita ang pila ni mga contractors diri sa aton sa Negros. Pagi sa sining spokesperson, no? Sa Public Information Officer sa Department of Labor and Employment Regional Office nga si Sir John Mandario. Ang mga sakada na ini concern, amo ding sundan natin yung proseso, no? So, ang counter, dira sa ginatawag natin niya receiving field office natin, ang mapangayo na sila sa ginatawag na job order request sa Doli field office kung sa diin dapat sa sakada. Ining job order request, mangayo ini sa immediate employment, no? Sa mga sakada nga kinahanglan nila, kadira nila ibutan nila. Now, upon mabaton sa field office sa Doli ang ining job order request, magpatigayo nila sila sa inspection sa dwelling area, no? Nasa wateran area, ang layout, salo, bintana, bertahan, tululugan, sa mga common utilities katulad sa elektrisidad, tubig, kaliban pa. Ang mga common services, i-check mo na ang luluguan, hulugasan sa bayo, palaliguan, nagsubong man ang garbage disposal system sa area. Now, bago sa sining pagtangka sa COVID-19 kapag sa pandemic, mag-instala na diri ang observance ng IATF protocols katulad sa social distancing, katulad sa ginatawag natin nga pag-swab sa ina, katulad sa ipanpagit nga mga kinahanglanon
like ang provision sa safety and first aid equipment, no? Kag mga CCTV dira magtulong kagitan pa. Now, kung ma-comply na sa planter ang ining mga requirements kay ang field office na to. Okay, Bombo Andro. Yes, Bombodan, no? So, tiyan mo to, ang information. Yes, Bombodan. Medyo... Yes, no? Tiyan mo. Okay, go ahead. Maayo lang niya, ang Department of Labor, maayo lang niya maghambal. Ginisa-isa niya nga ano mga requirements. Dapat amo ni may mayo nga workplace, may mga palaliguan, may banyo, may mayo nga pagkaon, amo nang dapat nga imuon. Pero sa istorya lang na sa Department of Labor, ang pamangkot amo ni. Sanggin padangat niya ang problema, ang ini nga concern sa Department of Labor, nakapamangkot bala sila kung sino ang recruiter sila para nga matsikyan nila kung bala ang recruiter nga ini lisensyado o kung may aras ang permit, may license gikan sa Department of Labor o kung wala sila makapamangkot sila Bombo Andro. Yes. Wala makapamangkot kay base sa pagguwa sa sining report, nag-interview ka sa kay Ma'am Gina Capigon, nag-interview ka subong sa regional office sa ilang spokesperson. Why ka ni magkapamangkot sa imo? Magsiling niya Bombo Andro. Abi sino na ang ginaligan nga recruiter kay Chikon abi na mo diri sa database kung bala may aragin man sang recruiter nga mo ningalan nga na-rehistro sa amon nga departamento nga otorisado nga magpang-recruit sa mga manugobrada sa kampo, Bombo Andro. Yes, amo gid. Pinunto nga Department of Labor ni. Kaya ang ni Bombodan, ang especially mga sakada ni Balano, why ba nila sure tuod Bombodan, no? When it comes to technicalities, hindi gid nila sila Bombodan well versed bala. Ngado why gid sila Bombodan sa nagakaigo man bing mga mga idea, no? When it comes sa kung ano ni processing bala sa nga ilan nga mga handler o kung mga contractor padulong diri sa sa Negros. Kag between sa contractor kag sa dole, no? So para sila lang Bombodan, ang nagatatak lang gid sa ilan nga pensar is trabaho lang gid. No? Amo gid ang trabaho lang gid way naslaya pakialam kung ano ang mudo sang pagbayranay. Basta ang ilan lang yan naintindihan nga ginoferan sila nga sweldohan sila 150 kada adlaw. Amo lang na ibaluan nila. Ti masilim pa Department of Labor nga hindi na kuha na hining per tons ng bayranay. Per tons gani Department of Labor. Pero kay balo kamo kung sino nag-transaksyonan na isang per tons. Ang nag-transaksyonan na per tons ang tagiya sang duta kay ang kontraktor. Ang mga trabante way kay balo nga amo nang transaksyonan ay kung pilang bayran kada tunilada. Na ano man daw inabalang istoryahan pa ninyo yang daw istoryahan nyo pa yung tao nga magulang panao galin si Babaw Kahoy Blau? Bombo Andro? Amo gani Bombodan pat ti mismo ti sa bayan sa mga sakasakada subong mo. Gawla talaga sila Bombodan kung ano ni ang desisyon sa ang dole para sa ila. Kung paano ni sila magasapol no ti ang mga sakada subong nagahulat talaga Bombodan. Kung saan ni sila bala makagawa no kay because siyempre hulat naman lang sa bala Bombodan sang tiyempo ni nga pangapalagyo man dira bala because amo ni ang nakaka-experience sa bila nila nga sitwasyon dra nila subong. No, so nagasalig na lang man sila Bombodan subong sa Department of Labor and Employment kung ano ni ang decision, no? Kag kung ano gid man ni ang uno sang ilan nga pag sinapol sa mabot nga adlaw, no? Kagaya di para Bombodan matumod. Bombo Andro. Yes, Bombodan. Ari ang dako nga himplo nga nagapakita nga wala nagatrabaho sang santo sa ilang nga mandato ang Department of Labor. Ari ho? Kung naghihimo sila nga trabaho, dapat kung tani na inspeksyonan nila ini. Na-inspeksyonan nila ining nasambit nga mga trabante. Nga pagpresentar mo sa ila, sa Department of Labor, diri sa provincial office, nga may amo ni nagkakatabo, tani nakasabat na ni sa Cebu Bombo Andro nga, siya ining mga kwa na-inspeksyon na namon, may record na diri, na-inspeksyon na namon, kagaway na sa nga violation, tingaway siya kahambalaw, si Ma'am Gina Capigon, way sa magambal nga inspeksyon, kung hambal niya inspeksyonon, buti ganun, way sila ka himo sa ilang obligasyon, nga dapat inspeksyonon ang ginatrabahuan sa mga farm workers gini, kung insakto giman ang ginaobrahan nila, nga may ara sila sang maayong work environment, ang working environment nila maayo, hindi ba? Di way kambal sini. So, buti silingon, nga wala sila mag-ubra sila nga obligasyon.
Kag butsing ganun sini diri nga may mga nagakalusot gali nga mga trabahante diri nga gina-recruit naton sa iban nga mga kaprobinsyanan nga wala sang lisensya, nga wala sang authorization, wala sang authority gikan sa Department of Labor. Bomboandro? Yes, sa mugit Bombodan, no? But hoping naibase pa lang Bombodan, ano gid man kung may kausayan bala Bombodan kag istoryahan gid no sa Department of Labor kag mismo sa mga sa tunga mismo sa sakada kaya sa Bombodan why gini no ara lagi ako sulod sa asyenda kaya padayon lagi ako sa pagtrabaho no sa pagpakabudlay man trabaho Bombodan sa sulod nga sa nasiling nga asyenda dira sa siyudad sa La Carlosa Bombodan at least subong ang iba sa ila no na doon na tagaan man bala Bombodan sa kasanagan because nga pila sa ila nakapalagyo pag ano man bala Bombodan tagaan na sa atensyon sa pila ka mga concerned man diri sa ato no nga mga grupo nga daman Bombodan nga magbulig man para sa ila tigaling subong because nga muna pingyari pang duwa sa nadlok so do wala nang islanay man Bombodan sang sang kaisog nga magatubang sa pila diri ka mga grupo pero as long as nga istoryahan sa tungas ng duli kag sana sa yung mga sakada diba sa palang Bombodan no magtipon sila kag tagaan man sila sang kay gayonan nga Bombodan makagwa na dira ka makapoli sila. Okay, Bomboandro, ginakabi ko ining blessing in disguise. Ang ining mga reklamo sa mga sakada kay diri man naton tutukan kag tuksoon ang Department of Labor and Employment kumbala nagatrabaho sila sa ilang dapat nga trabahoon. Kaya isa ko nga pagbanta Bomboandro why nagini sila yang nakapatigayon sang inspeksyon sa mga mga nagatrabaho sa kampo man o kung sa mga opisina o kung sa diin man nga mga workplaces. Diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya dapat mo ning isa sa ilang mga function on the spot inspection, interview ng mga empleyado, mga workers kay base be ara sa paglapas sa ila sina kinamatarong sa idalom sa kasuguan sa pangabudlay. Bomboandro? Yes, sa mugit Bombodan, no? Wala case bala, dapat matagaan kisang nagakaigoan nga atensyon. Kag matutukan gid bala Bombodan ang mga masilingaton bingado nalipakan bala naton sa sosyedad bala no nga mga trabaho ang isang munibin no magsinig hindi lang dapat ato pag kung liwaton lang naton o liwaton naton binga pensar o na aton nga mindset bala nga isakada lang na sila no. So because of them Bombodan ang ekonomiya sang Negros pido nagamatamat man balik because sa kalamay no. Amo na galing kung walang sakada Bombodan mabudlay gid ang lakas ang kampo kung sa pablati hindi kumpleto ang kampo kung wala ang ini nga mga sakada Bombodan. Yes, Bombodan. Okay, Bombo France. So amo na palapunta na pati ang Department of Labor and Employment. Yes. So dapat kita mo na mag-ano gid sila Bombodan no matagaan gid sang matutukan no dapat hindi lang gini nato mapapasapayan lang lang gini nga mga problema especially sa tunga sa mga nasilining nga sakada Bombodan. Okay, sige. So duha ni ang aton nga misyon subong Bomboandro ang ining pagbulig sa mga sakada kag subuman ang pagtukso karon sa Department of Labor and Employment para nga may siguro naton nga mahibaluan kung bala nagaobra sila sa ilang ulubrahon. Yes no. So tikaron na nato Bombodan no. Kung ano gid pagid na ang ilabi nga posible pagid nga mahatag impormasyon kung paano ginibala Bombodan ang lakas sang proseso when comes sa sining nga mga sugarcane migratory workers sa Bombodan. Okay, pamangkutabi buwas ang balikan si Ma'am Gina Kapigon kag pamangkuton kung pila ka bilog ang may mga nalista dira nga mga kontraktor sa sining mga sakada. Sanday sinoy ni mga nakalista nga mga kontraktor kag ano kadamo ang mga sakada nga ari diri kag sa sining mga nakalista dira kag naka-coordinate sa ila nga may gindala diri nga mga workers sino diri sa diin diri kag pila na diri ka mga asyenda ilang nga na inspeksyon. Correct. Yes mo bro no ato nang tinguan man no nga makuhaan sa nga dugang impormasyon no kag payag ang Department of Labor and Employment sa ato no especially sa provincial office diri sa Negros Occidental Bombodan. Okay, sige. Salamat gid Bomboandro. Yes, Bombodan para sa papangalaga sa Bombohanay sa Udto Bombo France Sandro Burgos. Para sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basa Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo France Andrew Burgos. Nagakatabo ang kaangay sini nga mga
isyu, nagkakatabo ang kaangay sa mga pagmaltratar, nagkakatabo ang kaangay sa nga mga eksperyensya sa mga farm workers, nga ginpang-recruit naton gikan sa iban pa nga mga kaprobinsyanan, tungod man sa kapabayaan sa aton nga ahensya sa gobyerno. Masalig lang nga kamo iya inyo nga magsalig lang kamo iya nga kung sino itong mga kontraktor nga magka-coordinate sa inyo ka magsiling nga may aray kabigin dala nga mga sakada diri sa Negros Occidental. Di paano ka mo makasiguro nga tanan nga mga kontraktor na nga nagpangdala sa mga tao diri lisensyado nyo? Basi mayara man niya sa mga recruiter nga wala man gani ang ngalan nila, hindi kitaon na sa inyong listahan da. Wala man sa accreditation. Nagpasulod sa mga tao diri, ti paano nyo nabaluan? May mga pamagi kamo para makontrolar ang ini mga kontraktor, may pamagi kamo para nga matsikyar nga ang tanan nga mga nagasululod diri nga mga sakada dokumentado kag ini hindi illegal ang pag-recruit sa ila. Way kamo sang kontrol kay way yo gani ma-explicar diho. Igo lang kamo ya magsiling ya mapakadto to mag-inspeksyon to sa lugar nga sa diin dito na ganin ang mga sakada nga nagpalagyo. Sang may-ari na di nga gin-report sa Bombo, may-ari na nagpangayos ang bulig di. Ang malain pa kay hambal sa aton nga provincial head sang Department of Labor and Employment siya hindi na mayo nga nagpalagyo kamo, nagdugang pagining sala nyo da. Nagdugang pagining problema, tani way kamo palagyo. Ti way palagyo, anong butsing kanon gali ya mapa-ulipon lang sila. Nagsakit ng imot yan, mahipos ka lang, kag masiling ka lang nga okay lang, way gasakit imot yan. Nagutom ka na, masiling ka lang yapon niya nga okay, busog ko, bisan gutom na, mula nang, amo na galing ang ambot silingon sini. Nagpalagyo sila, kaya hindi nila magwantahan ng pagmaltratar, kagang pagpigo sila dito. Suno sila ang aligasyon. Kaya hindi man sila magpalagyo kung himo-himo lang istorya nila ni. Trabaho pangita mo, tapos sanay nga rin na may trabaho ka, malagyo ka. Ay, nanong ang sistema. 33 minutos manuang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. This time ko na ito report ni Bombo Dennis Robica. Iri may kaintanan sa payag sa Provincial Comelec Officer nga ang Comelec and Bank ang may puder sa pagdeklarar sa isa ka tao, isa ka kandidato nga nuisance o kung isa ka nuisance candidate. Sabi ang kalinya, Bombo Dennis Robica, please come in. Sa bumudan na wala sa poder ko naton nga mga local Comelec officers nga mag-deklarar na nga isa. Wala gali sang poder, pinsan ko kung may poder. Wala sang poder ang lokal. Ang lokal. Mga Comelec office, ha? Okay, kay Comelec and Bank ang may poder. Yes, okay, bumudan na. Wala sang poder ang mga local Comelec officers nga mag-deklarar nga sila nga nuisance ang isa iya ka kandidato nga nag-file sa ila sinisiusi sa tutelikdan nga Oktubre. First week sa October bumudan na. Okay. Onde ang may poder nga madeklara siya nga nuisance amo ang Comelec and Bank. Kasi magsuloy Comelec and Bank amo ning national office sa Comelec AB, no? Kaya may mga composed in Comelec commissioner nga muna ma-decide kay may mga grounds man ni bumudan nga balasihan nga isa ka kandidato na ma-declare as nuisance. Amo ni bumudan ang pagpatag sa ato sa provincial Comelec supervisor si Attorney Ayanli Elenorian ako sa ato sige na balikan kay bumudan sang tinaliktang November 15 ko na final na to tapos na ang substitution tapos ng withdrawal sa mga gusto pa bing magbiya sila kandidatura or magpa-substitute tumudan for this coming May 9, 2022 national local election. So dire sa Negros so far bumudan sila kita muna ti mas tayo pwede ma-declare. So ang mga ngalan sang mga kandidato nga nag-file sa SSC to the likdan nga November ipadala ni Bumbudan palitin na online naman lang subong forwarded na ito region going sa national
Kag syempre no ang National Savings Bank amo ni may desisyon. Unless kung until pumudan kon may ara gyud nabiya in local may mga mag-file na sa petisyon nila. Like sabi kandidato, may nag-file siyang petisyon nga ina siya nga si Tarpulano na nuisance candidate na siya. No? So yung mga petisyon, ipadala mo na gyapon ito sa in-bank. No? Kasi nato ng in-bank mo niya ang may poder no? Kapag declare as nuisance. Kung wala, saan may ma-declare nga nuisance candidate, ang tanan nga nag-file sa ila sini nga COC, magwa na ngalan nila sa official list of candidate bumudan. No? Pero tiso no sa kay Attorney Ayan Leonoria nga may mga balasihan man nga kuan nga lantawon ang Comelec and Bank na nga madeklarar ang isa ka kandidato as nuisance. Bumudan tinaburan dito kung nakitaan sing Comelec nga daw gina lango-lango mo lang imo sini intention nga mag-file sa kandidatura. Magpapili ka bisang posisyon. Kag isa pa to sa balasihan kung makitaan wala ka sa kapasidad no, nga mag-kampanya no, sa imo sini kandidatura like grabe sa city o sa municipality o sa province o sa district. Kaya wala ka lang niya sing kapasting nga magkampanya sa imo isa man sa balasihan buda no. Po sila nga to gilaklaro nato na nga ang in-bank Comelec in-bank lang gid na ang may poder no sa pag-declare sa isa kandidato nga nuisance bamudan no. Pamatian ta si Provincial Comelec Supervisor Attorney Ayan Lee Anonoria. Hearing pa na. So usually dapat may petition din. Ako na, gagawa ko na may ako na time nag-recommend kami sa amon level, pero subong do wala. Wala pa siya na ngayon. So basi dapat lagi petition for petition. Okay. So kung wala siya abi man nag-file sa iya as a nuisance candidate but sino ang in-bank amo na makadeclare ba mga correction kung hindi sila ma-disqualify or by then sa isang in-bank para ginailangalan sa balota. Okay. Tapos mention mo kay attorney may ma-file nga petition like sa isabi ka ma-consider nga nuisance kung why may nag-file sa iya daya mas madalagin na sa finalist na no? Or still pending sa assessment? Most likely. Kaya pa man nagka-satisfaction ang Comelec in bank. So, kung wala decision from the end bank, wala ara ilang sa balota. Okay. Di attorney kung ano may criteria nga ma-consider o kung ma-consider nga ma-declare ng isa ka kandidato nga nuisance. Usually, ang nila ground ng commission is making a mockery of the electoral process. Namlang daw wala gitagaan inang due respect ng electoral process. Ang isa, I think ang isa, another one is inability to conduct a campaign. Okay. So, mockery yan po na sa electoral process. Pero mo man ang usual ground. O kung gina in bank ini ma-declare sila ng local niya Comelec why there. Wala. Bank din na. Bumudan na mo to si Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananura. So far, bumudan ti ining mga nag-file siya sa COC. Sila to na may schedule na nga hearing sa in-bank na Comelec in-bank no December. Bata lipat na sa exact kanya date. After sila dati ma-finalize na kung may mabase sa babaw dito, may makitaan nga ti inisyado masalita ma-consider nga nuisance, sumapana sa ngalan, hindi na siya madala na as official list of candidate sa maabot nga May 9, 2022 election. Bombo Daniel na kaya bisan to duay kuno sing mag-file nga nuisance sa petition abi nga nasa di ka nuisance pero kung nakita iya sa Comelec in bank nga atong duwa ka mga balasian pwede gid siya ma-declare as nuisance candidate. Bamudan yung sabantayan tanay kaya kung mga December pa ni hearing to sin bank pero mga January ma-final na ng mga listahan so mabalanta na kung sino kasi kung may nahulog kung may na-declare nga nuisance candidate in provincial level kag sumuman sa mga municipality o city or municipality level naton
Bombo, Daniel. So, Okay. muna latest na itong update ikan sa Provincial Comelec Office. Inetong mo din si Ruby Capras Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Robica. 41 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay sa Udto, ginakulapos kita banuwas ang oras. Diri sa ato na pagpangalagad ug danan kita buwas. Upo sa inyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon.